Mas mo ito, kita ko may mais pa gani. Ate, ang mais na dula na, kating kansi. Why nagpabatsa gabi ba? May libre ka nito? O, ito, kagabi? Oo eh. O, ito libre May libre ko na to. Libre Ni ko ni. Brian nasigo ko ni kung aw. Na may agaw to libre to kay sa Camprexo. Ay, hindi ko ito ba siya napabatsa nga libre. Ay, nakasat-sat pa na to. Libre preparar bayad. Kaya kami, simpo kami kay Garo kung pala si Kagawad Peter no Plebla. Sa 25 Abansiyon kong abansi para pag kwansi mo pangagda. 25? Diba simagsungod ka? Oo eh. Anong adlaw naman? Ati mo nang adlaw sang 25 kag sang Martes nga tinion Marte mo ka weekdays man naman. Alang man naman. Sige lang. Ituon mo mga Domingo bla. Na tuon mo mo sa programa. Tige na hungod-ungod ko na para wala ka. Ay na. Inulusol ka. Ay, inulusol ka kay Kola ko. Ay, akso na kitang ka. Mano ka, mabulyada ka kansiyaw? Oo eh. Ba? Timpra noon ta pa. Ay, sige. Para Fight, sa fight. mo Fight. Ayos. Fight sa kansi. Oh. Report kay Kasama City Police Office. Para sa ABB program, Action Eric Magbano nag-report sa Bacolod. Action Radyo! Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat aksyon Eric Magbanwa balita sa Bacolod City Police Office. Sa mga ka-aksyon tadagaling nga daw kaluyas ang immune system taho. Duway taga na giho subong kay Baldo permilang lapyo lawas mo. Kulang na vitamins toy. Vitamin C ang kinahanglan mo dira. Ginarekomendar ko si mo ang alkaline base nga Mighty C. Amon isang vitamins nga alkaline mga ka-aksyon. Alkaline nga vitamin C, Mighty C. Para sa mga kauturan tada nga maluyang immune system. Luyang immune system mo dali ka madukta na balatian. Kag masami ka ma-infection. Kag masami ka ginaubo ka ginasipon, Mighty C ang kinanglanan. Tilawi bala. Kay si Jo Marie nakapamatuod na Mighty C garantisado sinanga bagay. Plus nga tumarantaman sang Santon Plus Herbal Capsule. Ini para sa mga utod nga may mga bukol-bukol sa lawas bla. Gout siya, arthritis kunano man da. Ang goiter kag cyst mga ka-aksyon. Wow. Santon Plus Herbal Capsule isa ka food supplement ni sa aton siningalawas, meaning pagkaon siya sa aton siningalawas. Nga nagakakas ang balatian para sa siguradong mayong panglawason. Santon Plus Herbal Capsule. Dugangan ta sa pagtumar sang Mighty C. Alkaline base nga vitamin C. Mabakal ina sa mga botika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Matapos ang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO kadto antang balita ni Aksyon Artay Hupon sa SART. Pagpasaniyog sang programa kag paghatag proteksyon sa dunang manggad dapat hatagan prioridad sang gobyerno probinsyal kanang kalilain nga mga ahinsya suno sa Green Alert Negros. Yari ang countdown sang balita web Aksyon Artay Hupon sa Special Assignment and Research Team Aksyon Art. Hindi dapat pagbaliwaraon sang probinsya sa Negros Occidental kag Oriental ang natabo dito sa Benguet bangod hindi malayo ang sunrise nga kon diri mag-igo ang madamol nga ulan nga kon estimate pa sang pag-asa mga isa ka bulan nga pagtupas ang ulan tong resulta sa pagkatipag kon pagluntad sa landslide sa area sang Benguet hindi man malayo nga matabo na diri sa Negros Occidental kag Oriental kon wala sang mitigating measures so kung imuon nga tikang ang gobyerno sang duha ka mga probinsya. Ining palayag ni Ludel Magbanwa sa kamiyambro kag coordinator sa SAC sang Green Alert Negros nga sunod sa iya ang reforestation dapat ini atindihon sang mga ahinsya sang gobyerno kag duha ka mga provincial government sang Negros Oriental kag Occidental. Siringya kunway manggid diri sa aton niya sang mining abing katulad ditong ga-operate bisan small scale niya damo man diri mga quarry operation
ang ginapatigayon iya sa duha ka mga probinsya. Ti kun wala lang o baliwalaon lang kag way gid sing imon nga tikang sa uli matabo nga magkalagkalbo gid ang aton sini kabukiran bisan pa man nga may aras ang mga natural park kita nga ginaproteksyonan pero dapat dugangan pa ini bangod may mga porsyon na sa mga kabukiran o kung sa pinag mga bukid diri sa Negros nga kalbo puro-puro nagkakugnan ang nabilin aksyon Rex. Sunod pa sa iyang ti dapat ang gobyerno ang i-encourage hindi lamang ang community kag usisaon kung anong sarang nila nga mahimo paghimudos para nga mapadayon ang green program o kung ang pagpananom sang kahoy sa palibot sa probinsya. Yari si Mr. Lodel Magbanwa. Gaya na namon ginapanawagan nga kilanglan gidaya nga Marifores gidaya ang aton nga isla kay historically 90% gidaya during the Spanish times 90% forest ang Negros kasubong niya best estimate na less than 10 gapon give ranging from 4% to 8% of the total island is forest. Kag ang based on studies, para stable aton nga ecological services, dapat 54% of the total land area must be covered with forest. To maintain hydrological functions, which is maintain water, kag also prevent floods, we need at the minimum 40%. Given that, nga bilin nilang sa aton is best estimate is still 8%, kadako gid ang aton nga buluhaton para ma-stabilisar ang aton mismo isla. O kag bilang isla, hindi na ni pwede lang Negros Occidental or Negros Oriental. Kay ang backbone gid sa aton nga isla amo ni ang North Negros National Park, ang Mount Canlaon, hasta na sa Lake Balin sa Siaw Peak, hasta na sa Mount Talinis. Kinanglan tanan lang sa playag ni Mr. Lodel Magbanwa. Ang kaaksyon nyo, aksyon na tayo hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita sa Special Assignment and Research Team o Consart. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:42. Sa mga kaaksyon tada nga wala sang transistor radio pero may yara internet, i-check lang ang amon sining feed live sa YouTube. YouTube live sang Aksyon Radio Bacolod. Magkapamati ka mo da baya YouTube kung bakod internet niyo. Why ka mo monitor sa radio? Sa YouTube ka mo kadtoy, i-type lang ang Aksyon Radio Bacolod Live. Mabatian na ang tanan nga programa dira sa Aksyon Radio Bacolod. Ayos! Matapos ang balita ni Aksyon Artay Hopon, kaduan tang balita sang patrol naka-standby si Aksyon Alvin Graba. September 21 movement. Nagapatigayon sa dakong rally protesta ho sa Southern Negros. Ini may kang tanan sa paghanduraw sa martial law. Temprano pa ba nagsugod na? Yari ang report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, preparado na actually ang mga leaders ng September 21 movement. Wala pa yung garali. Yes sir, sa September 21 pa sila, Biyernes nga adlaw. Okay. Oo, ang ila sini nga pagpatigayonon nga rally protesta. Dako ni nga rally protesta sunod diri kay September 21 movement Secretary General Felipe Ipi Helye. Sa diin sunod diri kay Helye, ang ginabulubanta diri nga mga 2,000 ka mga mangunguma upod na ang ila sini nga mga leaders pag upod man ang pila ka mga militante nga hubon ang magpatigayon man sining nga dako nga rally protesta sa syudad mismo sang Kabankalan nga mga sugod sa Bacolod City Public Plaza or rather Kabankalan City Public Plaza padulong sa merkado publiko sa syudad sang Kabankalan. Ini kagantuyo sang amo sini nga rally protesta nga ipabutyag ang ila sini nga pagpamatok against sa Panguluhan ni Duterte nga sa diin suno mismo kay Helye ang pabuluyo niya mismo ang nagapahayag sang ila sini nga pagpamatok sa dagway
sa diktadurya ni Presidente Duterte. Sa diin suno siya hindi na sila pabor o ila sini ginapamatukan ining charter change sa kontsatsa ni Duterte bangod isa ini kapaagi para ipasulod ang diktadurya nga pamaagi kaagay sining national ID system ang mga militarisasyon sa kaumhan kapin pagid sa gabinete ni Duterte. Suno sa iya nga ang rason diri isa sa mga naangkon sadto sa tiyempo man sang 1972 amo ang repression ang mapintas bala nga pagharas sa mga militar sa kabuhi sang kadamaan mga leader man sa mga mangunguma sa diin iya diri gindaragway nga ang 1972 nga martial law isa ini ka madulom nga chapter o kung kasaysayan sa kasaysayan sa nga Pilipinas sa diin madamo o kung linibo diri ang ginpamatay, linibo man ang ginpandakop, ang linibo man ang nakaangkon sa mga injustices o kung na hustisya sa diin sa Lunes man sa Biyernes nga adlaw September 21 sa diri nga ila sige pagadumdumon amo ang komemorasyon man sang Escalante Massacre sa ika-33 katuig na nga pag sa natabo nga insidente. Ari ang pahayag ni Felipe Helye. Ina tanan nagapakita na sang kung ano na ni subong ang gobyerno ng Duterte nga mas nagapalayo nga tayo sa hanay isang pugloyo. Mas nag-serve na sa interes ang mga incheck sa iyagin pumisahan ng servisyohan nga mga Pilipino. So tingga doon ang pagpati karon sa September 21 movement nga wala sa serve sa Pilipino si Duterte sa baylo nag-survey ini sa mga incheck na. Yes, amo ginayang konkreto sa mga itsura ni Duterte, no? Halos ginbaligya, halos tugyan ni Duterte ang mandat sa Pilipinas para sa mga incheck, no? Aksyon na Rex sa kabahin lang sa nga pahayag ni Felipe Helye. Balita sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba, kadtuan tang balita ni Aksyon Marlon Hinawia. Direkta sa Dakbanwa sang Silay. May kang tanan sa sining hiwat sang ikawalong anibersaryo sang Negros Occidental Comprehensive Healthcare Program. Inigin pa mo pangunahan ni Governor Alfredo Maranion Jr. Direkta mismo dito sa Dakbanwa sang Silay. Disimple malang ang ayo sang gobernador ang ining programa sang probinsya. Ang ining luyag ni Gob Maranion nga dapat padayunon sang masunod nga gobernador ang ining sahi sang programa para sa mga lubos nga pigado nga hindi makasangkol magpadangat sang ilahimata sa mga ospital kag wala mani. Yari ang kaunta sa balita we have Aksyon Marlon Hinawia, direkta sa Dakbanwa sang Silay. Aksyon Mar. Aksyon Rex, bago laman natapos ang isa ka aktibidad dari sa sulod gid mismo sang Teresita Halandone Memorial Provincial Hospital sa Barangay Balaring, sulod sang Silay. May kantaran sa selebrasyon sa ika-8 katuig ng anibersaryo. Sang ginlunsar ang dako nga health insurance kung makadig ini pinakadako kaglapnagon nga health insurance program sang gobyerno provincial sa idalom nanday Governor Alfredo Maranion Jr. kag 3rd District Congressman Aldi Benitez. Ikawalo, Botsalingon, pinupesahan ini sang tuig 2000 Aksyon Rex. O galing kay wider ang presensya ni Congressman Albi Benitez kay may importante mo sa gintabungan dito sa Metro Manila. Sa may Sanday, Governor Maranion, kag Vice Governor Eugenio Jose Lacson with Board Member Salvador Manny Escalante. Amo ang nagtanguna sa saring aktibidad. Dirigin na presentar una kung ano na ang nalabutan sang saring programa kung napila na ang mga nakabenepisyo. Aksyon Rex sa record nakapakita nga as of August 31, subong nga 2018,
sa member families nga 266,465, 55% na siri, but sa ringon sobra sa katunga na ang naka-avail o kung naka-benepisyo sang sining no chip. Ang may pinakadako nga coverage amo ang ikatatlong distrito sa 63,638 ka mga pamilya nga miyembro, 80% gid siri ang na-cover ka nakabenepisyo na sang sining no chip nga programa. Ayo ni Governor Marañon sa masunod nga mangin gobernador diri sa Negros Occidental dapat para yunon ini, no? Kay man tapos ng termino ni Governor Marañon sa 2019, tapos naman ang termino ni Congressman Albi Benitez sa 2019. Yari ang mensahe ni Governor Marañon. Very successful. Tag about more than 200,000 families na recovered. More than 200,000 also are well served. Tag there is a total membership almost more than 1 million. Kay more than 200 head of families are enrolled. So with average member per family of 5, that's more than 1 million. 10 years kag it is already sustainable pag imutangan talaga pundo na maski sinong ari di sa probinsya, magasigisigi na lang. Because this is a very successful program. Kada ko bitong buligan sa ating mga kulturan ng mga mediocre figure. Imagine kung masakit ka, o ikinig sa kalubayad sa ospital, hindi kung may no chips cards ka lang, batunon ka lang sa ospital, no question asked. Nag-report live gikan sa Silay Hospital. Report gikan sa Kapitolyo Provincial. Ang Kaaksyon yung aksyon na Mahal Hinovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Salamat Aksyon Marlon Hinovoya, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, direkta dira sa Dakbanwas ang Silay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:52 na. Malakay finansa na iho, basi kinanglan nyo kapital sa negosyo lakat sa abroad, tuition fees kagiban pa. Way kagid makadtuan, way ka mapalapitan, subong sini ang Malakay Finance yaranan. Handa magbulig sa inyo sa labing kubos nga nagakinanglan. Jutay ang requirements, nubo pang interes kag. Kalakip man nga ang manamid riya kay dasig ang release mo. May required collaterals lang ang Malakay Finance katulad sang SSS kag GSIS pension, house and lot titulo sang duta, residential, commercial, agricultural kag chattel mortgage. Ang Malakay Finance mga kaaksyon, yaradra na hamtang sa corner North Drive and San Juan Street, Santo Niño stop sa Barangay 2. May sanga ini sa Northern Negros dira sa Victorias. Ground floor sang RPG Mall, Osmeña Avenue. Kilid lang sang simbahan Katolika sang Victorias. Sa Cadiz, yara sa Dala na Bilarde. Sa Sagay City, Rojas Street, Barangay Poblacion 2. Kag sa Bago City, yaradra sa Adja Building 3rd Street, Barangay Poblacion. Kag sa La Carlota, sa Magan Building, Yungki and Verto Streets. Sa Kabangkalan, yaradra sa Gargantiel Building, Guanson Street, Barangay 2, Ciudad sang Kabangkalan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Amuning nga mga oras daw kanamit gid ihigop sang mainit nga kafe. Ang kafe nga hindi makaapekto sa lawas kag wala nagasulab sa sulok-sulok. Amunang nami ihigopon subong na.
nga klase sang kape. Isa lang ginarekomendar ko sa inyo, ang kape nga makarelax ang lawas mo. Ang kape nga bulong na sa lawas ta. Hindi kayang kape nga makasakit pa sa lawas ta. Pangitaon tang kape nga makabulong sa lawas ta. Makarelax ang paminsaro naton Santon Plus Herbal Coffee Mix. Amo na ang i-coffee naton nga magbarkada. Kaya di ka namin kung nag-istoryanay kamo exchange of ideas kung ano pa da nag-relax ang imo paminsaron kag nag-pa-alerto sang paminsaron mo. Santon Plus Herbal Coffee Mix. Atensyon pagida sa may mga may mga arkingking sa kamot. Ga problema bala kamo sina. Ga problema kamo sang punggod nyo, sang wrinkles ninyo, mga pikas-pikas das pamanit nyo. Kita ka mo na pikas-pikas lang dugo pulula-pulabla. Amo nang gamiton nyo, Santon Plus Herbal Soap mga kakson. Ang habon nga makapakinis kotes. Inang mga punggod mo magagaladulan na. Ang mga wrinkles mo kag pikas-pikason nga pamanit mo. Ayos na sa Santon Plus Herbal Soap mga kakson. Ang nami pag hindi nga ginaproblema yung inang maitom nga ilok. Nami na pag habon mo ang ilok nga maputi, ang ilok nga maitom, maputi gina siya sigurado gid. Amo nang importante kagang mga kung kaisa ti ang lawas ang isa ka tao mayara kung kaisa nga baho-baho ina madula na kung makagamit ka na sang Santon Plus Herbal Soap mga kakson. Tilawan mo ha. Mabakal ng mga produktong ginalawag ta sa inyo og saran sa mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, last 12:56 na nga ton oras. Ma-unload tanay sa mga obligasyon tani ginagmay ho. Sa kay paring Ronnie Sidayon Gordon, si paring Simeon Lingko Ronquillo ho, ga monitor man. Gatutok na sa Aksyon BBB kay Inja Line. Inday Lini guro niya sa Lagasan Bago. Kay Rofi Libran sa Kabangkalan, Sir Elmer Libon sa Silay, Milania Bulak Seferiano, si paring Jonel Seferiano, Nerio Baluyot, kag Choy Angelo Altia sa Porocros. Ang paramihan nalin sa kay Simeon Lingko Ronquillo. Ayun. Si si Rofi Libranga pamati mandaho sa Kabangkalana. Gatamyaw siya sa iyang mga kaibigan. Sa kay Elsa Binyabon. May lang ang pagpamati. Kag sa kay Elmer Almorato. Monitor sila sa Canson Subdivision na Carlota. Kag ang Morato family. No? Almorato family. Kay Gary Pedrosa. Monitor man siya si Herdy Esposo, si paring Roger Montalvo kay Tuay dira sa Shimmer's Wine Center, si Tigbatas Marlon Solidom, idol sang tanan. Nagakaon ko di. Aba ka namit pampamatso na nga klasika. Kwan mo subong ginahimo pare koy. Oatmeal ha? Mantiner siya pampadako abs. Samtang nagaprograma siya kuno mabuhay ka kagang Aksyon Radio. Dari kita sa patas nga komentaryo mabuhay ang mga tigbatas kag kapatas. Ay pertiyo si Tigbatas Marlon Solidom. Ang tao nga mahapos palapitan. Ay perti. Way nasugpon na magsugpon patay huya. Kay Mimi Alarcon, mayad nga udto Action Rex. Mayong udto man kay Rona Hilvero, monitor subong udto si Gerard Solog, si Joven Dilocanog, kag si Erwin Natora, no? Pamati man sa Pontevedra, talang kay Erwin, kay lihog ta check sang message mo to eh. Daw mahulog ko ba sa ginapungkuan ko?
Kay Madam Elizabeth Gamala, may lang ang pagpamati dira sa Barangay 31, no? Purok Santa Ana sa Malacca and Gamala family. Sa kay Emma Rojo Aguilar, may lang ang pagpamati. Likewise kay Romeo Del Mar Hawod, no? Pamati man siya subong kag ang Hawod Sasyo family pamati man, no? Kay Madam Lilibeth Niña Sel Arivalo Bindol, kay Ken Alonso Gay, Pipito Bacauco o kung Pipito Bicauco from Boracay Island. Grabe ba? Sa kay Mr. Milili Oligo, si Arlene Niegos Tavera. May lang ang pagpamati Arlene Niegos Tavera. Kay Heaven, Christian Roa. May lang ang pagpamati Nelson Obana, Nelda Siguanse. Sa kay Batch Jonathan Fuentes. Ga-monitor man siya. Tamyaw-yas misi siya lang si Melda ho. Dira sa Victorias kag sa Duania ka mga upod dira sa Country Homes Alihis. Si Roslyn nga nagapanglaba kag ang manghod ko nga si Roda nga nagadecorate sang Christmas tree. Amo na iyang nami timplano pa mag-decorate na kay para manimaho na ang Disyembre, na? Madam Elizabeth Kiatson Sagares, may lang ang pagpamati man. Kag kay maninay niya Chinita Alfabito. Kag Alex Mesias, kag Rosemary Aquino dira sa Purok Maghiliogyo na da, sa area sang Barangay Sumag, no? Barangay Sumag ni si Madam Chinita Alfabito. Si Iderica Ford, walang ang pagpamati sa kay Junior Rihon. Mayong udto, ayos, Junior Rihon, G.R. Rihon. Kay Iderica Fort, si Iderica Fort, membro ni sang OTTG, ho? Sir Boy Coral, kag nong Edro Amar, malang ang pagpamati, dara sa Country Home Space 2. Kag malang ang pagpamati da kay Kagawad Joffred Zapanta sa Barangay Robles. Kagawad Joffred, malang ang pagpamati, Kag kalakip man sa kay Barangay Kapitan Felix Chad Feria sang Barangay Robles. Ay sa kay Juan Galiho, ga monitor man si Bugadaghan ba? Sandumanan bla? Sa Zone 12 si Judy Tobilla kag si Jocelyn Reyes. Si Edwin Gonzales kag Mr. Suerlito Pabilona. Hernani Paniedra sa Zone 10 Handumanan, may lang ang pagpamati. Likewise kay Mrs. Lini Tiligyoho sang Zone 9 Handumanan. Gapa damo-damo na gid sila. Way hindi na gid man malikawan Kay Mario Hirona, Alan Tayapad, Lucina Magbanwa sang Zone 7 Handumanan. Kay Nigaya Bautistaho, kay Kyla Amar, Malo Atido, Fibian Libon sang Zone 12. Ari pa si Juaneta o kun Juanita de la Torre, Maricel Bersales sang Zone 10, Handumanan ga monitor gid. Hey! Ga amat na sila damo. Tipunon tali mga lahita. Kay Raymond Kataan sang Wins Barbershop. Amo na iyang mayuda. Kay may barbershop sa Wins Barbershop sa Handumanan. Kay Raymond Kataan, salamat gid. Thank you gid. Kag kay Heyen Mondia dra sa Pulo Pandan, malang ang pagpamati man diri sa Aksyon PBB. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Hi, I'm Dr. Michael Smith, a medical doctor and senior health scientist of Life Extension Foundation USA. I recommend Life Extension Vitamin D3 for everybody. This is the most practical and wise way to protect our health from diseases like cancer, heart disease, diabetes, and a lot of other health conditions. Good news, mga bash! May dugay ng schedule ang Philippine Airlines. Halin Bacolod, padulong sa Metro Manila o vice versa, nga may introductory base fare nga 1,748 pesos lang. Diba mga bash? Ano pang ginahulat nyo? Biyahe na ta! Ang Philippine Airlines sa nagabiyahe Bacolod to Cebu, vice versa, 2 ka flights kada adlaw. Bacolod to Clark, vice versa, 5 ka beses sa isa ka semana.
kag tugtub anom naman ka flights ang Bacolod Manila vice versa sa adlaw naman sang Huwebes, Biyernes, Sabado kag Domingo. Sa dugang nga impormasyon, mag-login lang sa www.philippineairlines.com o kung magbisita sa pinakamalapit nga PAL ticketing office o kung partner travel agent. Biyahe na sa Philippine Airlines. Suabe ang aroma. Senthon Plus Coffee Mix. Suabe ang timpla. Senthon Plus Coffee Mix. Suabe ang sabor. May kape ka na, may bulong ka pa. Adlaw-adlaw may tuman nga peligro sa pamilya mo. Ang tooth decay. Pero hindi ka magkabalaka. Yari na! Ang unique Maximum Toothpaste. May maximum fluoride power para sa maximum protection batok sa tooth decay. Goodbye, tooth decay! Basta may unique maximum everyday! Unique Toothpaste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang Gems 5-in-1 Coffee Mix ay may sangkap na Korean ginseng. Nakatutulong ito para maging masigla, malakas ang katawan at tumutulong magpatalas ng memorya. May agaricus mushroom na mabisang antioxidant at para tulungang lumakas ang inyong immune system sabay ng proper diet at healthy lifestyle. Mag-Gems 5-in-1 Coffee Mix ka na araw-araw. Ang kapeng kakaiba. Mabibili sa mga supermarkets, groceries, convenience stores, and drugstores nationwide. Narito na ang showdown ng pinakamagaling na mga choir sa bansa, ang 2018 MBC National Choral Competitions. Sumali sa Children's Choir Division o sa Open Category at maaaring manalo ng mahigit 100,000 piso para mag-audition. Maghanda ng high-quality video recording ng inyong choir kasama ng audition form at ipadala sa MBC National Choral Competitions, Manila Broadcasting Company, Vicente Soto Street, CCP Complex, Pasay City, bago mag-October 15. Para sa iba pang detalye, tumawag o mag-text sa 0917-865-9400 o tingnan sa Facebook ang MBC National Choral Competitions. I'm getting ready. Ayohon ko na gid today. Magdidikar, gonna try harder. Himuon ko ni with champion energy. Bago nga Milo, subong mas chocobolty na kag mas madamos ang B vitamins kaysa sang unang nga timpla. Milo a day, champion energy for my day. Milo a day, I drink Milo, Milo every day. Sugudi ang adlaw sa bago nga Milo. Galing mo, galing Milo. Vilma Bernaldez, kasakit permi nga akon nga TL. Pero kabati ako sa Dr. Alfred Pure Mangusten, tumar ako. Kaayo gid sang ako nabatyagan. Salamat gid sa Dr. Alfred Pure Mangusten Capsule. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumanahan sining waragwagan. Madamo gid nga salamat. Mayong adlaw sa tanan, kag welcome sa aton programa nga ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3, ang pinakasikat nga vitamin hormone suno sa pubmed.gov nga makapalikaw, makapatap na kag makapaayo sa 17 kasahi isang cancers kag 105 ka mga balatian. Ano ba lang may ara sa Life Extension Vitamin D3 nga agin natawag ni siya nga super vitamin? Kag para mag-eksplikar sa aton kung nga agin tawag ang Life Extension Vitamin D3 nga super vitamin, ari si Mr. Jonathan Granada. Mayong adlaw sa aton mga pinalangga nga mga kauturan kag sa kutob sang malabutan sining aton nga programa nga again nahanungod sa pagkaimportante sang vitamin D3 labi na gid ining Life Extension Vitamin D3. So mga biyan kadto kita sa pamangkot nga grabe gid ang mga pagtuon sang vitamin D kag subong mga biyan ginakonsiderar ini bilang bag-o nga super vitamin ang vitamin D3. Ano ang mga pagtuon bala nga naga-back up sining mga findings nanungod sa vitamin D kag sin-o bala ang naghahambal sini, ang mga tao bala nga naghahambal sini, may mga kredibilidad bala ini, kay hindi basta-basta mga abyan nga maghambal kita, kung wala man lang kita kredibilidad, so hipos na lang kita dira. So una-una, Sir Brad, ang pagtuon. So mga abyan, when it comes sa mga pagtuon, meaning mga clinical trials, scientific studies mga abyan, ang vitamin D mga abyan, nalistain siya sa pubmed.gov bilang isa sa mga pinakasikat nga vitamin hormone. Nakakuha ini siya sang 38,400 ka mga medical trials halin sang 2012 pagkadto subong 2014.
ining mga trials mga biyan makita tagid sa mga reputable journals, especially sa Harvard Research Center, sa American Journal of Medical Association, kag the American Journal of Clinical Nutrition. So ining mga ginahambal ta nga mga medical journals mga biyan, these are very credible, meaning mapatihan gid ini siya kay officially na ini nga nakalista sa mga medical journals sa bilog nga kalibutan. Syempre sino ang nagahambal sini. So meaning ang mga nagahambal dapat mga abyan ang may mga authority, meaning mga medical doctors kag mga medical scientists. Gani damo na sa mga medical scientists mga abyan hindi lang sa Estados Unidos but worldwide, especially diri sa Philippines subong amat-amat na ini nga gina-akseptar sang aton nga mga medical doctors ang pagka pinasahi sining vitamin D as the only pro-hormone vitamin nga once nga makasulod ini siya sa aton lawas, Sir Brad, grabe ini siya ang iya ginahimo kay gina-edukar yan kag ginatagaan awareness ang aton nga mga selula, ang aton genes, ang aton nga mga tissues, ang aton nga mga organs para nga mag-work sila harmoniously, or meaning maga-kooperar sila sa isa kag isa para nga makatuga sila sang dako nga benepisyo para sa aton nga ikayong lawas. Kay balaan mo kung hindi sila hindi sila mag-kooperar, so kung nagakontrahanay sila wala sang naga-lead sa ila, so meaning ang vitamin D mga biyan daw leader ni siya sang aton nga mga internal organs, aton genes, aton tissues, aton nga mga selula kun nga may ara nga organization sa sulod sang lawas. Daw kung may ara kita nga bastante nga level sang vitamin D sa aton nga dugo. That's why ginakonsiderar ini mga abyan as the new super vitamin. So meaning wala sang vitamin, wala sang isa ka supplement nga nakakuha sang trono nga pinagid ka super vitamin except vitamin D mga abyan. Kagon vitamin D ang aton ginahambalan subong, ang aton nga ginarekomendar lang gid sa aton nga mga listeners, Sir Brad, nga masaligan, may kredibilidad kag may agi na amo ining life extension vitamin D3 mga abyan. Kag sa ngalan pa ng life extension may kasiguraduhan nga ma-extend gid ang aton nga lifespan. Kamo gina-invitar ko gid sa aton nga free or libre nga medical check-up or clinic adlaw-adlaw diri sa Life Extension Office, kag diri kita nahamtang sa ground floor sang Robinsons Mall diri sa Dilion Street sa Tubang sang Manginas. Daily ang aton medical check-up halin Lunes pakadto Domingo, kag may ara kita nga napulo gid ka mga medical doctors, and may ara man kita Life Extension Clinic sa Pasay City dira sa may Simeons Aguilar Street dira sa Countryside Convenience Store sa kilid lang, kag libre dira ang aton nga FBS every Tuesday kag cholesterol. Tandaan naton, Life Extension Vitamin D3 may kredibilidad na base sa siyensya kag ginaendorso na sa mga medical doctors diri sa Pilipinas. For longer life, once again, this is Jonathan. Take Life Extension Vitamin D3. Ato na batian kag ato na pamatundaan kung aaging tawag ni ang Life Extension Vitamin D3 nga super vitamin, ini hindi lamang istorya kundi may ara ni siya nga scientifico kag medical nga mga pagtuon. So sa mga gusto magpamangkot parte sa Life Extension Vitamin D3, ari ang numero 0920-505-6501. Liwat 0920-505-6501. Mabakal man ini sa mga butika nga malapit sa inyo. Once again, rekomendado, epektibo, kag aton gid nga masaligan ang Life Extension Vitamin D3 for longer life. Action Radio Philippine Standard Time, Launa, 12. Oras ginadulong sa inyo sa Decolgen Tablet, Power Over Clogged Nose and Headache. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Doble, okay! Maundin hinata sa Supplement 2-in-1. Santo Plus Herbal Capsule. Adunay mangustin o kamunggay. Dobling ingredients sa usalang kakapsula. Inaadlaw-adlaw umana sa saktong pagkaon o pag-ehersisyo. Santo Plus Herbal Capsule. Ang Supplement 2-in-1 na masaligan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Kung doble, okay! Maundin hinata sa Supplement 2-in-1. Santo Plus Herbal Capsule. Adunay mangustin o kamunggay. Dobling ingredients sa usalang kakapsula. Inaadlaw-adlaw umana sa saktong pagkaon o pag-ehersisyo. Santo Plus Herbal Capsule. Ang Supplement 2-in-1 na masaligan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santum Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with
Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang Dr. Alfred's Green Coffee tumutulong sa paglinis ng ating atay para maiwasan ang liver diseases. Gawa sa organic green coffee bean at mangosteen. Available in 3 variants: light, strong, and sugar-free. Dr. Alfred's Green Coffee, ang pinaka-healthy na kape. What makes this fruta real na real? Lasang na lasang, lasang real, real na real. This fruta! Kitang-kita, kulay real. No artificial color. Dan-dan, oh, dalan-dalan, real fruit juice. Ang sarap, wala nang iba. Real na real, real na real. Try what's real. Nesfruta. Ini si Vice Governor Bong Lacson, nagapay-balo na sa tinuon sang bagyo, magpabilin sa sulod sang inyo balay kag magkalma. Magpreparar sang flashlight kag radyo nga bag-o ang baterya. Magbantay sang balita sa radyo kag telebisyon. Siguraduha ang inyo puloy-an. Ipasiguro nga bukas ang mga alagyan para sa mga salakyan pang emerhensya. Kung ang imo balay ara sa nabahaan nga lugar, magkadto sa pinakamalapit nga evacuation center. Sa liwat, ini si Vice Governor Bong Lacson. Sa tion sang bagyo, lain gid kung kita preparado. Manalo ng cash! Enrollment mo, sagot ko! The Original Koi pang matrikula promo. Win up to 45,000 pesos sa monthly draw at 100,000 pesos sa grand draw. Pati participating outlet, panalo! Kailangan lang ng 2 empty blister packs of Original Koi Herbal Capsule plus receipt or accumulated or single receipt. Ilagay sa white envelope. Write promo title, name, age, address, signature at contact number. Isulat ang participating outlet at ihulog sa drop box sa main outlet. Sa anumang pharmacy, sali na! Promo period June 1 to September 13, 2018. For DOHF DACFR owner permit number 0961 series of 2018. How do you know that it's gonna be a great day? When your favorite song comes up on the radio? When traffic is unbelievably light? Truth is, whatever happens, you can make it a great day. Just get a dose of that great Dunkin' coffee feeling. This September 21 is Dunkin' Coffee Day. Visit us from 2 to 4 p.m. and enjoy a cup of Dunkin' coffee for only 25 pesos. Hot or iced. See you there. See posters for details. Promo runs on September 21, 2018 only at participating outlets nationwide. Per DTI FTEB permit number 13511 series of 2018. Bula la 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 la, bula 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 bula. Ano nga bula-bula? Ining bath soap ko, nga why pag ani maubos, do hindi na mabula? Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula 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 bula. Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para pasyon ng mga germs. Shea butter, ulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buligi. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Buligi. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, La Una 18 na nga oras. Sining bahin report na, sunod-sunod nga mga balita gikan sa aton sining mga out-of-town reporters. Unahon tanay balita ni Aksyon Joji Serenio sa Southern Negros. Duha ka mga motorsiklo nagbunggo anay, madamo ang pilason. Kag 34 anyos nga timbang nasapuan na lang patay sa sulod sang iyang kwarto. Iyari ang balita ni Aksyon Joji Serenio. Je?
police report, duwa ka motorsiklo, aksidente nagbunggoanay, multiple serious physical injury ang naagdong sa mga biktima. Isa ka Honda XRM 125 nga ginamaniho ni Jerry Costales, 16 anyo, soltero, residente sang Sitio Manumbala, Barangay Kamansi, Kabangkalan City. Kaupod ang tatlo ka bakrider nga kanday Roger Serpino, 18 anyo, soltero, residente sang Sitio Overflow, Barangay Hilamunan, Kabangkalan City. Yuan Salibio, 14 anyos, residente sang Sitio Manumbala, Barangay Kamansi, Kabangkalan City. Kag Kinit Kin Natalio, 14 anyos, residente sang Barangay 7, Kabangkalan City. Kag isa ka Suzuki Smash nga ginamaniho ni Jibes Argilies, 28 anyos, may asawa, residente sa relocation site Barangay 9, Kabangkalan City. Kaupod ang backrider nga si Eusebio Gaan, legal age, residente sa Isabela Negros Occidental. Sa initial investigation ni P.O.T. Gico Nirmal, traffic investigator, takna launa kagapon lamang dira sa Mayguanson Street, Barangay 1, Kabangkalan City. Aksidente nagbunggonay ang duwa ka motorsiklo. Resulta, duwa ka driver kag mga backriders gindala sa Lorenzo District Hospital para sa medical treatment, kag isa ka driver gin-transfer dira sa hospital sa Bacolod. Ginausisa pa sang traffic investigator on case para sa proper disposition. Sa piya kabahin, babae na sapwan nga patay sa kwarto sa area sang Barangay 9, Kabangkalan City. Biktima nga gingkilala sa kay Milasi Mira Flores, 34 anyos, isa ka housemaid, residente sang Moreno Street, Barangay 9, Kabangkalan City. Kagapon lamang 5:05 sang aga, ang bata sang babae nga biktima gininform sang iya nga amo nga si Arlene Alparo, 43 anyo, sa Kabalo. Amo sang biktima kag residente sang Moreno Street, Barangay 9, Kabangkalan City. Nadiskubrihan na lamang nga wala na sa kabuhi dira sa kwarto ang biktima, kag gidala pa sa Lorenzo Psycho District Hospital apang gindeklara nga dead on arrival ang biktima, kag yara na sa Sola Gracia Funeral Homes ang bangkay sang biktima, kag ginausisa pa sang Kabangkalan Police ang nasambitan ng insidente para sa proper disposition. Action Rex para sa BBB program sa Udto, una sa balita, una sa aksyon. Joji Sereno sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat Aksyon na Joji Sereno, balita gikan sa Southern Negros. Matapos ang balita ni Aksyon Joji, kadto antang balita ni Aksyon Frank Navisaga. Update ini may kang tanan sa pagbungguan ay kaina sang canter truck kag isa ka jeepney pasero nga Roadstar dra sa area sang Barangay Talok. Yari ang balita ni Aksyon Frank Navisaga. Aksyon Frank? Kaina singaga mga alas 5:30 ang takna sing kagahon, isa ka traffic accident na tabo dira sa may highway sang kilometrahe 13, Barangay Talok, Sudad sang Bago. Nga din ang biktima diri, ang una nakilala sa kay Emmanuel Dugines Amparado, 48 anyos ang edad, kag ini driver kag pumuluyo sang Barangay Handumanan, Sudad sang Bacolod. Ang ikaduha diri nga biktima nakilala sa kay Lynn Naini Rodriguez Igalvez, 60 anyos ang edad, kag ini isa ka maestra kag pumuluyo sang Barangay Sumag, Sudad man sang Bacolod. Ang suspitsado nga driver ang nakilala sa kay Johnny Tinamisan Iuyua, 33 anyos ang edad, nga driver man kag ini pumuluyo sang Barangay Maaw, Sudad sang Bacolod. So kung Sudad sang Bago. Sunod ini sa investigasyon, sa aton sini nga traffic investigator on duty, SPO1 Ruel Pinheiro, nagpayag na ining insidente natabo dira kay tungod sini ang isa ka Mitsubishi nga puso canter nga may conduction sticker numero NI 1614 na ini ginamaniho ni Emmanuel Amaparado, no? Ang narekodre Amaparado, 48 anyos ang edad, ka nasilinaton na pumulo sa Barangay Numanan nga nagadalaga ini sa iya nga kanter alin sa north pagkanto sa south na direksyon. Kaya pag-abot nila sa may kilometer place, itong matong right sa kuntani, kag ara sa matong right, aksidente nga naginbungguan sa isa ka puso kanterman nga minibus nga nagasunod ini sa iya nga ining Roadstar. FWR 954 kag may body number 5650. Kag ini ginamaniho ni Johnny
tinamisan ni Uyua. 33 anyos ang edad, kagsalbat, pumuloyo sa barangay Maaw. Kag siya nagkadalagan man sa north to south na direksyon. Resulta sini ang pasayro na nag-onboard ni sa bus na kilala sa kay Naini Rodriguez, ini siya pumuloyo sa barangay Sumag, kag ini siya may ara nakaagom sa kapilasan sa sini nga oras. Kag ini siya gindala sa may Bago City Hospital, upod man sa driver sa among nga bus. Ini para agod nga mabulong. Kag karon ang ilang nga kaso sa gyapon magdugang pa nga investigasyon ang atong kini nga police investigator on duty sa Bago City Police Station. Frank Nagisaga, gikan sa syudad sang Bago, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat Aksyon Frank Davisaga, balita gikan sa Bago City. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 1:24. Matapos ang balita ni Aksyon Frank at doantang balita ni Aksyon Roger Gotib. May kang tanan sining multicab nga ginbaligya sa skrapan ho, ginpahold sang barangay Kagawad, pangod nga ginaligar, kinawatan ini. Iyari ang balita ni Aksyon Roger Gotib. Jer? Yes, Action Rex, ginpahold karon sa barangay Kagawad sa barangay Daga ang multicab nga sa din kahapon ginto ini sang isa ka skrapan tungod nga ginaligar nga ginbakal halin sa isa ka persona suno sa kay Kagawad Luel Olbido, 58 anyos, barangay Kagawad sang barangay Daga nga ila ginpahold ang mga multicab tungod kay na-identify nga iya ini sang iyang amay nga si Luciano Olbido nga ini ang nagtaliwa na ang multicab ang karon yara man matod sa isa ka junk shop pero handa naman ang junk shop na magbalik sinikon in kaso gid man nga mag-file sang kaso ang barangay Kagawad kagang yes ni utod nga yara man sa City Processing and Regulatory Board nga si Juni Olbido. Ang report nga ini ang ginbaligya ni a certain Bubit Martinez sa Bliss Project Barangay Daga sa skrapan ni Junjun Delfin. Kag suno pa sa report ini si Robert Martinez ang matuod nga pangalan amo si Rinaldo Martinez. Suno sa kay Kagawad Luel Olbido nga ila nakilalaan ang multicab samtang ginaguyod sa isa ka Mazda nga salakyan kag naibaluan nga pakadto sa isa ka junk shop diri sa may barangay Tinampaan. Sa karon ginausisa pa sa nga kapulisan sa Theft River Section ang legality sa pagbaligya sang amo nga multicab. Report gikan diri sa siyudad sa Cadiz para sa Aksyon BBB program. Ini sa Aksyon Roger Gutib nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat Aksyon Roger Gotib, balita gikan sa Cadiz City. Oy, sa mga kaaksyon tanang mahilig sa sports vlog, basketball, volleyball, pero tapos sinagabatsyag ang tuhod, gabatsyag kasakitan ng lawas na ton. No problemas amigos. May ginarekomendar ta sa inyo para madula ng kasakitan ta sa lawas. Santon Plus Herbal Oil. Amoning garantisado, ibanyos lang sa porsyon nga nagasakit. Makaligad ang 30 minutos tubtob isa ka oras, maayo na siya. Wala nang sakit nga mabatsyagan mo. Santon Plus Herbal Oil mga kaaksyon. Nami man ipamanyos kung nagapamasahe ka. Wow, makarelax ka gidni. Basta ang gamit mo lang banyos ang Santon Plus Herbal Oil. Available sa tanang mga botika, parmasya o contract store sa inyo sininga lugar. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Be PH Care Guava Protected every day. We got you, girl. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Balita ngayon yung nabatian, ginadulong sa inyo sang Biogesic. Pangitaa ang maayo kag maatipan. SJ Jerry Bugos, hapo kag pananakit sang lawas ang pag-inom ko sang Dr. Alfred Pure Mangustin Capsuling Tea. Ang akon mga hapo kang akon pananakit sang lawas na ganagan. Madamo gid nga salamat sa Dr. Alfred.
Naglagaw ako sa talamnanan, may tiyangaw kagwaya-waya naman, pero wala, hindi ko ginkulban, kay may wadlak, ako nga nabalaan. Ang wadlak nga insecticide, pag-spray ang tiyangaw patay, idugang pa ang waya-waya, sigurado obos ina sila. Gani karon ako nagayom, kayang patubas, pertikid kasugong, kayang wadlak nga insecticide, manami gamiton. Sa dugang na ihibalo, magtawag kay Ramil Nacionales sa cellphone number 0919-3677-549. Ang James 7-in-1 Coffee Mix ay may sangkap na Korean ginseng. Nakatutulong ito para maging masigla, malakas ang katawan at tumutulong magpatalos ng memorya. May agaricus mushroom na mabisang antioxidant, ganoderma, tumutulong naman magpaganda ng kondisyon ng atay, at spirulina na mayaman sa protina. Mag-James 7-in-1 Coffee Mix ka na araw-araw. Ang kapeng kakaiba. Mabibili sa mga supermarkets, groceries, convenience stores, and drugstores nationwide. Mula sa #1 na smart dishwashing paste. Ang galing, galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing, galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing, galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling-galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Suro sa mga eksperto, ang rayuma ginagkabig nga wear and tear arthritis. Sa diin, ang ugat nga yara sa tunga sang imo katulanan, ilabi na sa tuhod ang naghabok. Amo ini ang problema sadto ni Jimboy Villanueva, 29 years old, sang Regent Pearl Homes, Alihis, siyudad sang Bacolod. Kada gani magtikang, daw maihi sa sakit. Nagpasalamat sing dako sa yaabyan niya matapos ginpatumar sa Shane Hair Plus Capsule. Subong nasulbaran gid ang iya problema. Nagasakit ang ako ni tuhod. Buka ko ni dapa-dapa kapakato sa tuhod. Tungod sa rayuma, magtikang patsag ko nga perte ka sakit. Daw maihi ko sa kasakit nga daw may bara sa ako nga tuhod. Nabati ako ang Shane Hair Plus Capsule. 3 ka bisis sa kadlaw. Pagkatapos ang 2 ka adlaw nga pagtumar ko, nagkupos ang ako nga tuhod. Nakabatsay ko alibyo. Ang Shane Hair Plus Capsule, mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Oh, pare, ba't mukhang nalugi ka? Paano ba naman pare? Hanggang ngayon, di pa dumadating yung mga kalakal ko galing probinsya. Dapat pare, nag-fast cat ka. Internationally classed catamaran Roro Ferry to. Bago at moderno. Makakaasa kang very safe, very fast, at very convenient na makakarating ang mga kalakal mo. FastCat connects the islands of Luzon, Visayas, and Mindanao. For schedules and rates, visit www.fastcat.com.ph. Mga bossing, every morning, enjoy gig ko sa Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may bulong ka pa. Bangod ang Santon Coffee Mix, may Santon, soy milk, kag malunggay, tagiban pa nga mga medicinal herbs. Bossing, ano pang ginahulat mo? Mag Santon Coffee Mix ka na. Bulong sa hilanat sang bata? Hindi tsakto ang barato lang. Amo ang amon? Sulit magpaayo. Napamantod ang kagiyang 225 SRP lang. United Home Kidilets. Halinsa? United Home. Unilabian. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Kidilets. Sa hilanat sang bata, mag-United Home Kidilets. Napapatuday yung bisa, kag hiyang. Amo na, sulit magpaayo. Ang balatian mahimo magdamo kung may kakulangan oxygen. Ang lawas. Unang husto nga presensya sang oxygen ara sa lawas, makabulig ini nga hindi dali-dali makapanghalit ang masakit kag nagapabakod sang resistensya kag immune system. Mag-oxygenate. Pinaagi sa pag-exercise, healthy lifestyle, maggaon sa masustansya nga pagkaon, kag likawan ang sobra nga pulaw. Kaupod ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Nagabuligtad na sang balatian. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Aprobado sang Food and Drug Administration. Mahalagang paalala, ang Dr. Pinoy Squalene Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig.
Aksyon Radio Philippine Standard Time la 1:33 ng aton oras. Salang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagan. Mabinulagay kita na temporaryo mga kaaksyon. Na kita sa masunod na programa ang This Is My Life. Upod kay Action Well Masugaton, magasunod na sa Diniginawang Manugay. Karon sa apon, tune in kamo sa Action Report sa afternoon edition. Upod kay Action Marlon Hinubilla. Dalas-das na sa Action Firing Line. Upod kay Action Brian Morden. Kag Action Night Patrol. Upod kay Action Eric Magbanwa. Ako ang inyo ka-aksyon sa kahanginan aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, madamong salamat sa inyong pagpamati. Mula sa number 1 na smart dishwashing paste, with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pila ka mga healthy informations nga dapat tahimuon amo ang paghatag relaxation sa aton lawas. Gikan sa bilog nadlaw naton na pagpangabudlay. Pero paano kung gapalang alay ang tiil kag batiis mo kag hindi ka makatulog? Amo ini ang problema sa Tony Sonia Posadas. 53 years old sang Purok Sumil 2, siyudad sang Bacolod. Nagtumar sang Shane Hair Plus Capsule. Karon ari siya sa resulta. Sang wala pa ko nagatumar sang Shane ako na batyagan ang ako sa pangapoy di sa akong lawas. Kag hindi ko katulog mayo para nakita kong kalawasan. Sa pagtumar ko sang Shane Capsule, kanami sa akong mamatyak naganagan ako daw sa pagsik so sa ubrahan nay do nami gid sa ubrahan nay wala akong pinakapoy so nagapasalamat ako sa Shane Herbal Capsule. Ang Shane Hair Plus Capsule mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puti nga bayo, mangin. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwede nga hindi na ako maglugong, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kis na puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tugay mo na ginaagwanta ang sakit sa ulo. Di ang hilanat niya. Areho, imna. Kinahanglan mo, isog kag dasig. Are, imna. Isog ni. Dali lang gid. Hindi dapat amusin na. Nakakaon ka na bala? Basi nagabusong ka? Pila na edad mo? Basi makahalit na sa imo. Abi mo, isog nga bulong ang kinahanglan mo? Sa sakit sang ulo kag hilanat, pangita ang maayo kag maatipan. Biogesic. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic. Pangita ang maayo kag maatipan. Adlaw-adlaw may tuman nga peligro sa pamilya mo. Ang tooth decay. Pero hindi ka magkabalaka. Yari na! Ang unique Maximum Toothpaste.
May maximum fluoride power para sa maximum protection batok sa tooth decay. Goodbye, tooth decay! Basta may unique maximum everyday! Unique toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Makalimutin ka ba? Mag Dr. Alfred's Green Coffee na. May enhancer para sa good memory. Gawa sa organic green coffee bean at mangosteen na pinatamis ng stevia para healthy ka. Available in 3 variants: light, strong, and sugar-free. Dr. Alfred's Green Coffee, ang pinaka-healthy na kape. Bula la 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 la, bula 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 bula. Ano nga bula-bula? Ining bath soap ko, nga why pag ani maubos, do hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula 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 bula. Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para pa ng mga germs. Shea butter, ulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Santon Plus Herbal Oil. Epektibo sa pananakit sa kalawasan. Ako gali si Roberto Pamin, 29 biyahintad, taga Barangay Mugan Baybay. Ang nagasakit sa akong lawas, nagdula kag nagamagana akong pamatya. Gani, madamogin nga salamat sa Santon Plus Oil. Santon Plus Herbal Oil. Aksyon Radyo Bacolod, napilian nga Best AM radio station sa bungkus ng Pilipinas sa ginpatigayon nga 25th Golden Dove Awards para sa tuig 2016. We would like to thank the KBP for this wonderful opportunity na napanalunan po ng ating provincial station ng MBC ng DYEZ AM Aksyon Radio Bacolod. Madamo gid nga salamat mga kaaksyon sa inyo padayon nga pagpamati. Aksyon Radyo Bacolod, Best AM radio station sa bugos nga Pilipinas. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alauna 41. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen, Panyawan ukon manunggal liniment, Celebrity Kojic Soap, kag Celebrity Beauty Soap. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando Eye Light. Tando Eye Light, ang gaan pag may kasama. Ang ining oras ginadala sa inyo sang Jim's Coffee Mix, ang kapeng kakaiba. This is brought to you by McDonald's. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga balita ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang ining nga balita dala sa inyo sang Tide, gulat sa puti, gulat sa bango.
Mayong hapon sa itong mga palangga ng mga tagpalamati. Welcome sa itong pagpangalagad sa sinina naman nga hapon sa palituntunan. This is my life. Karon nga hapon. Martes, Setiembre, 18 tuig 2018. O pwede niyo kabus nga lagad si Tita Wilma. Para sa ito na Martes nga edisyon sa This is my life. Gani, for sure, kamo dira nga naga-relax. Relax, kag nagapahunay-hunay. Makayuhom na tungod nga nakapaniyaga. Pero sa mga kauturan naton dira nga nagahingabot kag nagahingalit pa, go lang. Upod kay Tito Wilma sa sininga hapon. Kag very thankful kita. Tungod maayo nang dalagan sa aton panahon despite sa nga medyo pagulugalom sa aton kalangitan. Di ba mabatyagay na naton ang amihan, ining hangin nga nagahalin iya sa north o kung amihan nga bahin. Sparkling lights. Amat-amat na natin nga mabatsyagan ng kabugnaw sang dapyas ang hangin. Kag syempre amat-amato naman naton kung ano ang aton mga plano for the coming Christmas season. Halin sa hinimusay sa sulod sang balay plus taranay sa mga Christmas decorations. Kung ano na naman ang inyong igpat-igpat lang niya kay tawe igpat-igpat ang atong sa mga Christmas lights. Ay check nyo gid na sang maayo kang inyong mga Christmas decors ibanda recycle. Ay isa gani ka Mother Dear nagsiling anong nami nga theme sang Christmas naton nga selebrasyon karon nga tuig tawi man. Let's say sa ila Christmas tree, ano naman nga kolor, abi istoryahin nyo nami iyakon opinion sang bugos nga pamilya. Either color red, color gold, green, or white. Blue, whatever nga gusto ninyo. Iban nga makita na tayo mga orange, di ba? May mga lavender. Oh, so depende ina sa inyo dara istoryahe. Istoryahe. Pero sa ito naman nga mga kauturan, ay, wala na natin tawi kung para sa ila, tungod ginauna ang kapigaduhon para man sa aton, hindi naton ina malikawan. Bisa na lang sa aton palibot nga mabatsyagan naton, nga nagahilapit na. Ang panahon sang Paskwa, bisa na lang sa pagpabatsyag sang ginitawag paghigugma. Katawhay, di ba? Pagpaambitanay. Lingawan naman sila daw. Well, anyway, sa inyo dira samtang naga-relax kag nga ibandar ang masako preparasyon para sa ila kalingawan karon nga hapon. Relax lang. Ha? Kag sa ato naman nga mga senior citizen, yes sa inyo man. Pero gali. Sa ato naman nga mga may internet connection dira. Kag kung sa inyo naman mga cellphone o kung sa inyo man nga iPad, let's say, kung baskog ang imo dira iya data, kung din ka man magkadto, pwede ka ka-open sa YouTube. Magluwas sa ating Facebook Live, sa ating Facebook page sa Action Radio Bacolod. Ngayon yung mabatian, ang tanong nga mga News and Public Affairs Program Live. Kag syempre, and This is my life o kay Tito Wilma sa Facebook Live. Pwede nyo man kami mapamatian na sa YouTube. Open nyo ang YouTube, type nyo ang Action Radio Bacolod live stream. Yes, there. Inyo mabatian, dugay-dugay inyo na kami iya makitaan. Okay, so relax lang ka mo dira. Of course, sa inyo man nga mga greetings, sa inyo man mga opinion karon para sa itong sulat nga pagabasahon sa sininga hapon, inyo text hotline, atong text hotline, pwede ninyo ma-send dira ang inyo mga opinion kag inyo mga greetings sa 0912-9350214. Again, 0912-9350214. Pero bantayan man ang aton paglingaw sa inyo sa pila naton ka mga matahom nga lalentunon sa karon nga hapon. Plus pa sa nga aton man pila ka mga showbiz updates sulat nga pagabasahon ni Tita We iya para karon nga hapon. Kag ang aton tag sa ka horoscope and quote of the day. Ang ato na matahom nga lalentunon para gid sa inyo ang nag-request pala nakaadlaw para sa imo kag para sa tanan. The music played.
here comes Nat King Cole. Yes, love letters from Nat King Cole. Para sa atong sa mga live tuners. Hello, good PM watching from Hong Kong. Edna Batangas, mayong hapon. Kamusta ka mo dira? Kay Inday Judith, Calvas Pamposa, good PM, always monitor lang ta. Ha? Kag happy joining kay Lilibeth Ninja. Good afternoon. Salamat kit sa pag-upod kay Tita Wilma sa sininga hapon. Kag kay Vivian Dumarig Esplagira. Hi, Tito We. Mayong hapon tamyaw lang ko sa ilan ni Mama kag Papa sa barangay Kamindangan, si Palay City. Guess there's no use in hanging around. Okay, can't get used to losing you from Andy Williams. Si ano din yan yun sa City Saint Mag-alaw-alaw. Sakto na? Upod ni Action Eden sa balay. Ay, salamat mayong hapon sa iyo, Miss Vivian. Thank you, kid. Kag syempre, kay Sir Alex nga nagaupod man kay Tito We karon nga pon kag kay Inday Lilibeth Ninia. Call up some girl. Mayong udto lang dira, Tito Wilma tamyaw lang ko happy birthday kay Nuno Barrigon. Ika 70 years old. Nagapamati gid subong tita, salamat. Happy 70th birthday. Kay Tatay Nuno Barrigon. Basta tawis sas. Anyway, kay Nuno Barrigon, happy 70th birthday. 1363, thank you so much. Gonna live my whole life through loving you. Ngayong hapon lang tawi at tamyaw ko lang si Fila Luz nga agahambol Vilma sa Central Tabao 1996. Okay. Mayong hapon lang kay madamogin nga salamat. Inday Wilma, madamogin nga salamat sa pagpatukar sang akon gin request nga ambahanon. Wow. Liwat si Flora La Laguna sang umabay exterior mo bumusbate. Thanks, kid. And God bless. 7619, mayong hapon kag madamogin nga salamat. Mayong hapon Tita Webisan, busy gid sa obra gapahuway gid para mamati sang program mo. Salamat ha. 9835, salamat kag madamo gid nga salamat sa inyo dira. Tita Wilma, good PMPK air naman sang akon
cellphone number. Bading ako tita, taga-Antique ako, thanks gid. Okay, basi may gusto makig-friend sa area cellphone number 0997 374-7434. Apat nga number dali lang gid, na? Yan cellphone number 0997-374-7434. Okay? Sa ito na dira mga kauturan sa inyo man pagkinanglan sa mga preska kag mga matahom nga bulak ara lang dira sa Bacolod sa Republic Plaza. Stall number 1 sa lamputan gid kun kamo maghilin sa bahin sa backup station 1 o kun Bacolod Base Center. Oy na una nga balaligyan sang bulak pangitanyo lang dira si Inday Christine Doses, si Maymay kon si Tintin man. Pwede ka mo maka-text kun makatawag sa cellphone number 0930-9592828. Inigani sa landline 7095305. Kay Simeon Lincorongquillo, good afternoon. Good PM Action Wilma Pagwit lang ko kay Lenny Salagasan Bago, kay Elmer Libuon, kay Heaven and Rufy Libran sa kabangkala nakatutok na sa action. This is my life, sir. Madam, maging salamat. Kay syempre dira kay Inday Sheila ni Cor Reba. Sheila ni Cor Ribamonte Pasyol. Pasyol gid tawe. Ay tita we mayong hapon ari lang kami diga pamati kada hapon sa imo diri sa Magsungay. Salamat kag maayong hapon gid. Relax lang kamo aton oras in Pontoles 2 kaya Philip Alonso Guy dira salamat mayong hapon. Magabalik si Tita Wilma pagkatapos mansing pila ka mga importante nga mga commercial. Santhon Plus Herbal Capsule, ang suplemento na may mangustin at malunggay. Santhon Plus Herbal Capsule, ang kapsula na makakatulong sa ating kalusugan, kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo. Santhon Plus Herbal Capsule, mabibili sa mga butika. Suggested retail price, 13 pesos lang. Santhon Plus Herbal Capsule, ang suplemento na may mangustin at malunggay. Santhon Plus Herbal Capsule, ang kapsula na makakatulong sa ating kalusugan, kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo. Santhon Plus Herbal Capsule, mabibili sa mga butika. Suggested retail price, 13 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santhon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Yari ang certified user sa Santhon Plus Herbal Oil. Ako si Mr. Jose Vergara, taga Talisay City. Kada gabi kapamasahe ko ni Mrs. Kaya planakit ang akong lawas. So nabatagyan ko ang kanami sang iya nga resulta sa Santhon Plus Nilimin. Mabakaw sa mga butika, malapit sa inyong lugar. Ang kape ko, Santhon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himog sa Santhon. Soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santhon Plus Coffee Mix. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santhon Plus Herbal Soap. Ang Santhon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santhon Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Santhon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Aksyon Radio. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapangayo sa pasaylo nga nadula kami sa kanginan bangod sang power interruption. Madamo gid nga salamat sa inyo paghangop. Aksyon Radio.
Ang diabetes amo ang pagtaas ang blood sugar sa imo lawas. Nangin problema ini sadto ni Jumel Lacerna sang Purok Balungay, Barangay 28 diri sa siyudad sang Bacolod. Pabago-bago nga kondisyon sa iya lawas bangod sa diabetes sa edad nga 30 anyos. Ang blood sugar ya naglabot na sa 480. Nagpalandulom ang pananawan kag nagluya pagid ang lawas. Nagtumar sang Shane Hair Plus Capsule, 3 ka bes matag adlaw. Nagpasalamat gid sa resulta. Galabot ko tag 480. Swerte gid ang pandulom ang akon panulukan tapos swerte gid ka luya sa akon nga lawas. Sa Shane Hair Plus Capsule, sunod-sunod ginawala gid absent mga 3 gid ka semana. Bangod nagnubo ang akon nga blood sugar kag mas mayo gid kay nagnami na gid ang akon pamatsagan. Dako gid nga bulig sang pagpanubo sa akon blood sugar. Ang Shane Hair Plus Capsule mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Mula sa #1 na Smart Dishwashing Paste, Galing mo. with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Uy, Marie, naano ka? May sakit ko nga mayuma, Marie. Hindi na yan makadulot sa akon ang mayuma. Kay nagausar ko sang panyawan herbal capsule with mangustin. Ang panyawan sa aton, manunggal na gali. Marie, wala na ako mayuma. Bago sa pagtumar ko sang panyawan herbal capsule with mangustin. Karon, sino ang mas buot sa aton nga duha? Mas buot kay kay gintudloan ko sa pag-inom sang milagruso nga kapsula. Sa Panyawan Herbal Capsule with Mangustin, dula ang mayuma. Magpanyawan Herbal Capsule o kon manunggal. Mabakal sa mga RX Drugstore, Mims Pharmacy, kag Caro Pharmacy. Himo sang Skid Market. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Ang balita nga inyo mabatian ginadulong sa inyo sang Kidilets. Sa hilanat sang bata, mag-United Home Kidilets. Napapatudan ang bisa, kag hiyang. Amo na sulit magpaayo. Alas 12:06 Action Radio Philippine Standard Time. Ito na produkto from Dr. Alfred. Siyempre, Dr. Alfred's Mangustin Choco with Stevia. Kung gusto mo nga magnami pagidangin mo buhok, mangin malambo, mangin shiny, malagtom, gamit ikaw Dr. Alfred's Mangustin Choco with Stevia. Pinakamay nga source ng multivitamins, minerals, protein, kag antioxidant properties para sa healthy kag shiny nga buhok. Hindi lang mga kalalakinan, hindi lang ka mga kababayan, kundi sa tanan. Kaya Dr. Alfred's Mangustin Choco with Stevia, abinin niyo kung ano maggarano ni siya sa citrus flavonoids, rutin, hesperidin, iron kag magnesium, nga kinanglanon gid sang aton buhok para maglambo, maglagtom, kag maging shiny. Ha? Kaya healthy hairs, ano gani, begins from the inside. Hindi lang sa kung anong ihaplas mo, kag kung anong i-treat mo. Mas nami iya nga, mag-grow siya normally, maging healthy siya normally, paagi sa paggamit mo, inom mo sang Dr. Alfred's Mangustin Choco with Stevia adlaw-adlaw. Showbiz update ka madulong sa inyo. Ay kay Camouflage Stabs, good afternoon. Kay Jolly Castillo, nga nag-aupod man kay Tita Wilma karon nga pon sa This Is My Life. Action Wilma monitor lang kami diri sa Canson Subdivision, La Carlota City kay Elmer Almorato. Yes. Sa mga taga-syudad sang La Carlota, mayong hapon sa inyo, madamo gid nga salamat. Especially dira sa Agora Public Market. Sa Pamilya Perez, sa ilan na gingging kay Carmen. Sa inyo dira tanan, madamo gid nga salamat. Ilabi ng mga naga-relax na kang nagapulo-pahuway. Paamo ka na malaw. Good PM, Ma'am Wilma, lihog lang tamiyo sa pamilya ni Pomuceno sa Canlaon City. Kay nanay kay tatay ko, kay sa Valladolid. Sa Vergara and Galero family from Dubai. Halin kay Geraldine Bontigaw ni Pomuceno Vergara. Salamat gid sa imo kag yes dira sa may bago kay Lenny gapamati gid Tito Wilma from Jory ni Pomuceno.
Kay Garciniego Lamela Maynard, thank you so much. Kay Miss Smiley Heaven Heaven. Kay Bretta Gape, mayong hapon sa imo. Action Wilma, good PM, tamyaw lang ko paliyog kay Clariza Mitch nga, huwag patuyo-tuyo gid siya. Kay Jake nga wala katulog. Halin kay Inday Wilma sang Isabela. Patuluga lang mga hinablos nga mga pinalangga ni Inday we. Salamat gid. Kantuan na nato ng pila man ka mga showbiz update sa siniya nga hapon. Sa aton showbiz update, wala lang nabalaan, no? Bisa makita ta siya sa telebisyon, sa pilaniya ka mga soap opera, sa kailada kigaman. Dagulang taon mo daw, siling niya, kapatita nga gabusong siya. Pero abi ninyo, nagbata na siya, may aragin man nga mga babae, kung magbusong daw wala lang, di balaanon. Kabaylo man ta kung sino si Lara Kigaman, anay beauty queen. Ang iya sinibana si Marco Alcaraz, di ba? So, gin-welcome sa mag-asawa ang bag-o nila nga. Maghabig nila Bundle of Joy. Sa diin nagbata siya. Si Lara sang Lunes ang gabi. Kagin-share man ni Marco ang balita sa iya Instagram account. Una-una gin-share iya ang picture sang iya kaugalingon. Nga nagahag o naghako sa iya asawa nga nagahigda iya sa hospital bed nga nagapreparar para sa cesarean section delivery kagin si Esmo si Lara na kag sa post nga iya man ginsulat sulat niya dito nga praying for you Drums and Tobias, love you. Pagkaliga naman sa pila ka oras ang iya naman gin post amo ang picture sang baby na ni baby Tobias, ang hindi yang the whole nga itsura sang baby kundi ang tiil ni baby Tobias nga siling niya good news na. So sa early nga post ni Marco, gin post niya ang video clip nga sa diin iyaman to gani gina-blow dry ang buhok sa iya sini asawa. Ginbutangan niya na may caption to siya nga getting ready for her CS operation. Ti ante sila niya i-blower anay para sa pics na. Pero kantanan na lang no ginahimo. Amo na iya subong iya ang mga ang aton sini mga showbiz celebrity bisan pa ang indi gani, di ba? Nga mga very active sa social media. Kabalo kita nga si Lara kag si Marco Alcaraz may bata na ni sila una nga lalaki, 5 years old na si Noah. So siling ni Marco ni Noah siling niya officially kuya na. Kag siling niya congrats of course sa Alcaraz family. Wala lang inabawala. Picture out mo lang wala si Lara Kigaman bala na nga makitaan mo sa pilawan ka mga television shows. Gali kay tiyo manubata na siya. Kag ang ginkoronahan to bala nga mutya ng Pilipinas. Naswerteng taga Sultan Kudarat, no? Kandidata sa Sultan Kudarat. Amo ang ginkoronahan as mutya ng Pilipinas si Sharifa Akil. Nagkikuha sang title sa diin na pierdi niya ang 50 ka mga candidates nga nag-compete iya sa among beauty pageant. Nga sa diin kadamo sa mga Filipina ang mga nag-participate sa diin. Kag ang iban halin pagani sa iban nga pungsod, sa iban nga bahin sa kalibutan nga mga Pinay. Daw ang guwaya gani isa ka international pageant siling sa mga nakasaksi niya do international pageant mo instead nga isa ka national beauty contest gid lang kag ang taga-tagig nagdaog as mutya ng Pilipinas tourism amo si Aya Fernandez. Kag iban pagin nga mga beauties nga nagdaog nga mutya ng Pilipinas Global Beauty Queen si Pauline Amilings Seng Buhol, Queen of the Year International si Kisha Kamachandron, kita mo lang ng mga apelyido na. Ang mutya ng Pilipinas All versus Filipino Communities, si Jade Roberts, makan mo na. Runners-up sa de Christine Maika Maliksi sang Navutas, kay si Mary Justine Teng sang Muntinlupa.
Amo na siyang resulta sa ginpatigayon sa Domingo sa gabi nga mutya ng Pilipinas. Samtang isa pa ginaton ka-update about Ding Dong Dantes nga ginpangdulong naton mga previews nga mga updates about sa politics nga mga plano sini nga magsulod iya kag magpadalagan para sa 2019 elections. Pero ginsabat ni ang mga pamangkot kon daw ano ina kamatod kag gusto iya sang mga tao, gusto sang publiko ang confirmation halin siya. Tigin sabat ni Ding Dong inang mga espekulasyon na tungod sining gina-allege plano ni nga pagpadilagan sa pagkasenador sa 2019 elections. Ginhimo ni Ding Dong Dantes sang mag-reply siya sa Facebook message sang comedian nga si Ogie Diaz. Si Ogie Diaz bala? Sa post ni Ogie sa iya sini Mama Og's Answer sa Facebook kahapon, September 17, ginhambal gidya ni Dong o ni Ding Dong Dantes paagi sa iya FB account nga Jose Sixto Gonzalez Dantes III nga hindi siya magpadalagan bilang senador. Ang hambal ni Ding Dong, nagapasalamat siya sa pagsalig pero hindi siya suno sa iya magpadalagan bilang senator. Niya madugay na gidman actually, di ba? Dugay na gidman niya nagagawa ang balita nga may plano nga magsulod sa politika si Ding Dong Dantes. Magtapos magwa iya ang ngalan niya sa senatorial lineup sang Liberal Party. Pero last week, usisa man sa movie press ang asawa ni Dong si Marian Rivera o kung si Yan Yan nga daw halos nagapabatsyag man sang possibility nga may plano gid man sa politika si Dong. Tinagwa man gani balita nga ginakuha si Ding Dong Dantes para naman nga magpadalagan bilang Vice Mayor sa Quezon City, di ba? Mudamo lang. So, ara na klaro na ang tanan. Siya mismo ang naghambal. Wala siya sang plano nga magpadalagan sa pagkasenador sa 2019 elections. So, inangaton sa ni pilaman ka mga showbiz update nga gindulong sa inyo. Kagdali gid lang. Sangtong Plus Herbal Oil, kombinasyon sa madamo nga erba, manami nga ibanyos para sa mga panuhot kag mga panalakit sa lawas. Isa lamang kapahid sa Sangtong Plus Herbal Oil, dula dayon ang sakit sa lawas. Kag sa mga kauturan man naton dira nga may ginasagod nga mga kasapatan, no? Kinanglan para nami nga ibaligya naton ina kinanglan halungan taman ang pagsagod sa ila, kinanglan manami man ang aton pagsapupo kag pag-atipan sa ila, pagpakaon sa ila, pagani para sa madasig nga pagdalagko, madasig nga pagbugat kag pagnamit sang karne, kanami sang iya itsura, i-King's Vita Plus ninyo sila. Kung ano man ang inyo dira mga kasapatan, ano man ang inyo dira mga ginasagod, ara ang aton King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Kay nga Tita We. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang may vitamins kag minerals. Nagatag proteksyon sa mga kasapatan para sa mga masakit. Ang ilaman pagbugat sa, ang ilang madasig nga pagbugat, madasig nga pagdako, kag paghatag sa ilagana sa pagkaon. Ang electrolytes, nga nagatag man proteksyon. Tungod sining dalagan sa aton panahon, stress, kag dehydration, calcium kag D3, nga nagapadamo sang ilagata sa ilabi na sa mga babayin ninyo nga sapat dira. Kag pagpabaskog sang ilaman mga katulanan. Amino acid kag enzyme nga nagapasinaw sa panit nagapanami sa ilang karne kag nagapabugat man. Last pa sang omega-3 kag probiotics, nagabulig sa ila para sa maayo nga digestion kag nagapahilayo man sa ila sa bitok kag sa naga-contract sang kasakit sa tiyan. Tapos lang ang paggamit sa aton King's Vita Plus Animal Feed Supplement para sa inyo mga ginasagod nga mga kasapatan. Isa ka kutsara sa King's Vita Plus, pwede ninyo mamix sa isa ka galon nga tubig nga inyo ginapainom, o kung isa man ka kutsara, pwede ninyo mamix sa 3 ka kilo nga feeds nga ginapakaon adlaw-adlaw. Gani para sa pinakakompleto ng food supplement gamit ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement nga mabakal sa tanan nga Agri-Feed store sa probinsya sang Negros Island. Balik si Tita We pagkatapos sang mga ini.
Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor and senior health scientist of the Life Extension Foundation, USA. Many studies have shown that optimized vitamin D level may slash our risk of cancer development, especially breast, colon, prostate, and other types of cancer. Life Extension Vitamin D3 may also help us to regulate our sugar level and may also have benefits for the prevention of cardiovascular disease. I personally recommend a daily supplementation of Life Extension Vitamin D3 for everybody. Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting abayo, mangin. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwede nga hindi na ako maglugong, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maayo nga pagpadako ang ako na matan. Pagsagod sa pamilya ang ako na batyagan. Healthy together sa United Home. Ang pamilya nga maayo masarangan nga mga bitamina kag pulong natugangan na. Pag-ong United Home CTAB Premium para sa level up nga resistensya. Hindi acidic kay sodium ascorbate. For 50 SRP, kata tablet lang. United Home Bronco sa maping mga ubo. For 50 SRP lang. United Home Fever Tabs sa hilanat kag sakit sang ulo. 150 SRP lang. Dugang pagpadako para ang pamilya. Healthy together sa United Home. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Sodium ascorbate is a generic name of CTAB Premium. Carbocysteine is a generic name of Bronco. Paracetamol is a generic name of Fever Tab. If symptoms persist, consult your doctor. United Home, isa ka pamilya nga may kalidad kag masarangan baklon nga mga bitamina kag bulong. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay non-acidic, kaya pwede ka magkape unlimited. Nakakape ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, and be healthy. Drink Dr. Alfred's Green Coffee every day. Bula la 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 la, bula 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 bula. Ano nga bula-bula? Ining bath soap ko nga way pagani maubos, do hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula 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 bula. Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para sa mga germs. Shea butter, ulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap, galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aton pamatian, si Noime Arevalo. Hindi naging kuya kahambal ya. Thyroid ko nagubag na ulian akong tingog. Life extension, vitamin D3. Life Extension, vitamin D3 for longer life. Mabibili sa butika. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Si Josefina Perez, Barangay 14, Victoria City. Ang mahambal ko lang sa Santon Plus Herbal Liniment nga dako gid ang pagpasalamat ko kay siya gid ang nagpaayos ang tuhod ko nga nagasakit. Para na sa ito mga kauturan, syempre nga ito naman, panyawan linament. Sa mga nagreklamo dira sa ila arthritis nga masami nagatake kung mabugnaw man ang panahon. Sa inyo rayuma, sa mga barikuson dira, ang inyo mga kaugatan sa inyo batis nga daw mga kadalagko, gid ba lang? Di ba may gagmay man nga barikos, may dalagko man nga barikos?
Ang gagmay pino-pino nga ugat pero nagabinhod man ina. Kag nagangut-ngut. Te ko nang dalag ko naman te ang dalag ko lang gid siya. In fairness ha, hindi siya nami lang taon kay do nagabulto gid siya sa inyo panit. Ang himuon yung magbakal ka mo sa panyawan naman. Kay actually ining panyawan manunggal ini sa aton pulong. Shake nyo anay sang maayo, then ibutan nyo sa inyo palad kag ihaplos pa idalom. Isa lang ka direksyon, hindi balik-balik sa inyo kaugatan. Ihaplos dala pressure pa idalom. Kung may dala pressure, duga massage ka pa idalom, kinahanglan kaya. Para nga manalupsop ang kainit sang manunggal, ang panyawan liniment sulbar ina. Ha? Kaya nga panyawan liniment garantisado ora mismong epekto, mabakal ninyo ina sa mga butika dira malapit sa inyo tag sa kalugar. Diri sa syudad sang Bacolod, ari lang sa idalom sa Action Radio sa Jax Marketing kay Miss Eva Sangco. Diri man sa mga butika sa atubang kagkilid sang Corazon, Locsin, Montiliban Memorial Regional Hospital. Dira sa Lilian Store sa Inigaranan, of course, dira sa binalbagan sa mga butika man dira. Relax lang anay sang makadali. Dira sa dinto siya, nalipat ako ay nito nga lugar gani. Dera sa hindi ara sila subong sa Bacolod Central Market. So mayong hapon dera sa inyo, especially kay Big Tabali kay Kabibing Tacluyan, kay Madeline de los Reyes kay Beta Centillian, kay Bundista de la Cruz, kay Marites Husay, Gina Tarog, kag Jimmy Balgos. Mayong hapon lang dira sa inyo. Especially sa patahian sa sulod sa Central Market na mayong hapon lang da sa mga dressmakers, sa mga tailoring dira. Sa inyo salamat gid kag sa aton mga sidewalk vendors. Sa aton OTTG Group. Pamatigid sila subong kay Rudy Manughilot, kay Tutong Miliana, kay nga ano man na yan nunoy man. Ano ina mga hayo nila o kung ano gani panawag na ninyo na inang mga code name lang nila makon matawagon mo siya ya Aswang. Okay, Tutong Milyama kay Ricardo Aswang. Sakto na sa kay Edsel Kania tiga kay Romeo Alcanza. Kay Vic Biasind. Yes, kag sa Granada Heights kay Tatay Narsing Ferrer kag kay Nay Norma. Ada nagapamahaw buti na no kay kamuti. May with matching ginamos. Hindi masiling kang ang ginamusudan sa mga pigado hindi gahatag na gana sa tao nga magpakaon. Para damo imo kaon pero ti syempre ara na sa imo kon imo pasobrahan para hindi ka mabatsyag. Mahal kuno ang bugas mantiner lang kanito ni Nunoy Manguba. Mantiner lang sila na day Nunoy Mangubat sang tinanok nga kamote namit na. Noy manamit ang tinanok nga kamote. Si Nunoy Mangubat sa Robelio Taxi nga mong presidente sang OTTG Group mayong hapon sa inyo madamo ginya salamat. And of course diraman sa Country Homes Tricycle Operators and Drivers Association. Asa seats toda sa mga amigo na ito mandira nga mga tricycle drivers sa inyo madamo ginya salamat. Gani relax lang kamo anay ang aton sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang ito letter sender karon nga hapon via messenger nagapatawag kay Analea. Yes, kagang sulat ni Analea nagasiling. Dear Tita Wilma, a pleasant day for you.
Kauga lang ako palihog kay Ana Lea, 24 years old. May work ako, tita. Sales lady sa isa ka kilala nga mall diri sa Kabangkalan City. May boyfriend ako. Katubo-tubo ko, Tita Wilma. High school pa lang kami na nga duha. Galing ako, first year college lang ang natapos ko. Kag nag-obra na ako tungod sa kapigaduhon. Ang boyfriend ko, hindi man sila manggaranon. Gani, hindi ko ma-imagine kung paano matuman ang mga matahom namon nga mga damgugidya. Ang gamit yung term is damgugidya. Kabalo ka, Tita We, kadamo man sa mga plano ko sa kabuhi. Pero daw kabudlay mahatagan katumanan tungod sa akong sitwasyon, kag sa boyfriend ko man. May nagapangaluyag sa akon, subong. Isa ka negosyante, 40 years old. Pero tita, hindi ko siya love. Pero makita ko, basi pa man lang, siya ang maghahatag katumanan sa akon mga handom. Baw, anak. Nagsulod din na sa pensar ko tungod hindi lang para sa kaugalingon ko, Tita Wilma, kundi makabulig man ko sa akon pamilya. Ang problema, kung bala dapat ko siya batunon. Pero paano naman ang boyfriend ko? Pasensya na, Tita Wilma, tungod parehos ang iban, diri ko ginpaagi sa messenger mo ang akon letter. Ana Lea. Okay, settle sa ni mga palangga nga mga tagpalamatian, of course, sa inyo man nga mga kauturan neton, mga palangga neton nga mga tagpalamati, nga may mga cellphone, sa inyo man nga makomento, mga maayo lang, mga mensahe nga magkapa-inspire sang aton sini letter sender, kag makabulig sa iya ginaangkon nga problema, kati para sa iya problema gid na. Arang itong text hotline, type nyo lang kag ipadala sa 0912-9350214. Again, 0912-9350214. Pwede man dira sa Facebook. Sa itong sila mga friends out there nga nagaupod sa inyo man nga mga opinion, type nyo lang na kabalik doon lang na ni Tawe. Paamo ka na. Balati tituod man kita we, di ba? Kay Inday Ana Lea, una-una sa tanan maayong hapon kag madamogin nga salamat. Siling nila, kung ikaw ang magdesisyon para sa imo mga handom sa imo kabuhi, kinahanglan mangin wise ikaw. Kinahanglan sa pagdesisyon tan-awon mo kung balang imo mahimo makabulig sa inyo sitwasyon o kung hindi, kag kung bala ikaw mangin malipayon o kung hindi. As always, sa mga nagahigugma o kung sa mga in love, naghambal gid si Tita We sa kung nga bagay nga aton dapat desisyonan, ano gani? Ang aton pamensaron, kag ang aton balatyagon, kinahanglan balansi sa pagdesisyon sa kung ano ang dapat naton himuon sa paghigugma nga aton ginaangkon, di ba? Kinahanglan gid para nga hindi mo paghinulsulan sa ulihi ang imo nangin desisyon. Gani sa imo Inday Ana Lea, yes, kabalo kita, nakita man naton. Na in love ikaw halin sang high school hasta subong kamo paghihapon sa imo boyfriend.
Pero para sa imo tanan mo nga mga handom daw hindi mahatagan katumanan. Tungod sa financial situation sang inyo pagpangabuhi, sang inyo pangabuhi nga duha. Kabuhi sang bana mo sa iya pamilya kag ikaw man sa imo pamilya. Hindi dahil totoo, hindi analaya, hindi malain ang maghandom, di ba? Hindi malain ang maghandom. Importante is nagabakas kamo nga duha. Anhon mo ang kabuganaan. Mapaamo ka naman na balatawi. Anhon mo ang kabuganaan. Anhon mo ang mga kagamitan, ang mga material nga bagay sa kalibutan, kung hindi ka naman malipayon. Kung wala sang paghigugma nga nagapatunga sa mga tao sa sulod sang panimalay. Pero anhon mo man ang paghigugma kung wala ka mo sang hulagon. Anon mong paghigugma kung bisan isa katimo sang kanon wala kag wala gin. Ha? Ang makita bala naton kung daw ano, ha? Kung ano ang mga posible nga matabo na kung ipangibabaw nato ng aton paminsaron tungod sa aton mga handom, yes, okay, go. Pero ng aton balatyagon, ang pagpangabuhi lasting na iya. Hindi nga sila nga nag-decide ikaw nga batunon mo ining lalaki nga nag-abot sa kabuhi mo nga isa ka negosyante 40 years old. Batunon mo kaysa nakita mo siyang makahatag sabat sa mga handom mo. Kag makabulig pa sa pamilya mo, yes, maayo man ina nga mga konsiderasyon sa imo kabuhi. Pero paano ikaw ang imo balatyagon? Bala handa ikaw nga tubtob mientras buhi ikaw masakripisyo ang imo balatyagon, ang imo gugma sa lalaki nga imo naluyagan? Kung ano kaganugin man ang matadbo iya sa imo kabuhi, batunon mo sang halog sa imo kaugalingon, kay kung maghinulsol kagin man, hindi mo na mapabalik pa ang tanan. Okon. Pero hindi sigurohon mo man kung hindi na balang 40 years old, nga nagapangaluyag sa imo, sigurado ka nga sa edad niya 40, wala siya sa labton sa kabuhi. Kag siguraduhon mo gid bala nga mabaton kaniya kung ano kag sino ikaw, pating imo pamilya nga iya man pakigupuran kung kamo ang mag-asaway o kung kamo mag-updanay. Kinahanglan ipamangkot mo na sa kaugalingon mo, day, ha? Inday? Anelea? Yes. Kadto kita sa piyag nga bahin. Sa imo balatyagon, sa love nga nabatsyagan mo. Ang boyfriend mo since high school, hasta subong, kilala mo kung anong kinaiya, pero suno sa imo, hindi siya kwartahan kumparar sining 40 years old nga nag-abot sa kabuhi mo. Pero ang paghigugma, mabatsyagan mo. Ikaw nga nagahigugma sa iya, siya nga nagahigugma sa imo, ang tanan himuon man niya para sa imo, nga malipay ka man. Pero galing ti, when it comes to materials, amoy na ang imo nakitaan. Kinahanglanday, sa pagdesisyon mo sa imo kabuhi, hindi lang isa ang imo ikonsiderar. Kinahanglan ang imo balatyagon o pod ang imo paminsaron. Or, hindi lang ang paminsaron, hindi lang balatyagon, kay base kung ikaw sa ulihi ang magahinulsol. Diba? Hindi na siya lahog-lahog nga bagay mo, kay hindi na iya hampang-hampang, hindi na iya balay-balay, nga o sige, ikaw tatay, ako nanay. Pagkatapos dugay-dugay away, kamo gubon mo, ang puli, to sa inyo mapuli. Nako, hindi na ako sa imo magmiga, hindi na ako sa imo magmigo. Amo na, that is no. Kaya nga, ang pag-updanay sa isa ka babae kag isa ka lalaki, sa ngalan sang kasal, sagrado ina. Kag nakahanda ang tagsa-tagsa sa pag-atubang sang mga problema, sang mga sirkumstansya, sang mga pagtilaw nga mga magatakos sang inyo pag-updanay bilang mag-asawa. Oo, sa una, basta maging happy ikaw kung mag-decide ikaw sa 40 years old. Pero sa uli, madula ina tungod nga,
Ang kalipay nga mahatag sa mga material nga butang, hingalit lang. Totoo na, hingalit lang. Pero ang paghigugma, sang tagsa-tagsa sa nagaopdenay, inaiya lasting na. Kay nga magauno mga kamo sa tion sang kalipay kag kasakit. Sa tanan nga mga pagtilaw sa inyo kabuhi, ara kamo nagaopdenay. Gani binagbinagon mo ina Inday Analea. Magpulo pa mensar ikaw. Nga sa ulihi, ikaw gihapon ang makadesisyon sa palamangkutanon mga ina. Kung sundon mo ang suggestion ng advice ni Tita We, o kung hindi man, ara sa imo ang final say. Pero kung ako sa liwat ang pamangkuton mo, tanan nga ina nga nagasulod sa pensar kag balatyagon mo, pagtilaw sang imo paghigugma kag sang imo plano sa kabuhi kung ano ang mga dapat mo himuon. Gani, magpulo pa mensar ka kag kinanglan magpangamuyo ka kung ano ba lang makapaayo para sa imo kabuhi. Bisan pigado lang, nga husto-hustuhan lang, maka 3 times a day, maka-enjoy gamay upod sa pamilya mo sa iya, di ba? Bilawan ka mga mensahe sa itong text hotline mayong hapon dito we. Ma-advise ko lang kay Analea ang paghandom natural lang ina. Kay bisan sino nga tao may ara nga ginahandom para sa iya pagpangabuhi. Ang importante sa tanan nga pilion mo ang magmalipayon ka. Anhon mo ang manggad kung hindi ka happy. Si Rodney ni Galias ang pahanukoy. Rodney, good afternoon. Salamat gin. 9835. Good PM tawi host. Husto gid na ang imo advice sa imo sender. Hindi na ko. Magdugang pa. 7621 maayong hapon sa imo kabadamogin nga salamat. Maayong hapon, Tito We. Ma-advise ko sa sender, binagbinagagid anay. Antes ka magdesisyon para wala ka sang basulon. Kung pilion mo ang negosyante, nga wala kaluyag, syado kabudlay. Kabudlay sang ginatawag nga one-sided love affair. Correct? Ka John Gemini 6, 3904. Maayong hapon. Mayong hapon, Tito We, kay Analea, hindi malain nga mangin practical ka, pero mag-isip-isip ka kung ano ba lang mangin kung ano ba lang magmangilin malipayon ka sa poder niya kung siya ang pilion mo. Felicidad ni sang Hacienda Farlu, 5687. Salamat kag maayong hapon. Yes, Tito We, good PM. Mahambal ko sa sender tawe, hindi gid siya magpadala sa kwartahan. Kay agi lang ang kalipay, kag wala sa luyag, mangita sa parehas.
kaedad sa iya. Thanks ngayo lang ko text mate to 35 to 40 years old, above. Yes, girl lang, ari ako yung number. Yes, kung sa mga, kung gusto niyo makik-friend sa iya, yes, cell phone number 0912 138-4855. Again, 0912 138-4855. Tawe, ga-monitor lang ko, tamyaw ko tuto, Mik Inday, Mel Jane Mamasil, kag Indo, John James ang issue pa ho kawayan. 6527, salamat gid. Good PM. Ang ma-advise ko lang sa letter sender ko na ko sa iya, ang boyfriend niya, iapilion, nga pigado. Hindi ang 40 years old, nga base hindi sincero. Kag tampad ang iya pagpalangga. Ang importante, ang desisyon niya nga hindi siya magsala sa pagpili. Anuhon mo ang kwarta kung wala ka kalipay. Thanks and more power. Avid listener, Barangay Kamang-Kamang, Isabela, 6903. Salamat. Hali naman kay 7 to 337 Inday. Kung love gid ang gapatunga sa inyo nga duha, malipayon gid kamo. Kay ang love ang magabulig upod ni Lord para maghimagkas sa inyo pangabuhi. Inang lalaki nga ina, tumbuyon niya pa ka sa mga kay materialistic ikaw. 7 to 337. Thank you, kid. Tita We, good PM advice ko lang sa sender, depende na sa imo, kay ikaw nakabalusang kabuhi mo. Ikaw na ang makadesisyon. Tita We, palihog ko grip. Akon bata kay family lumugdang sa barangay na to, La Castillana. Thanks gid. Always gid ko gapamati sa program mo ni Carl Nigali. 2081. Madamo gid salamat sa imo. Hello, Tito We, kay sa listeners sa imo program. Advice ko lang sa iya, practical lang. Matunan lang na galing ang gugma. 4398, yes. Gina-consider man nato rin mo suggestion para sa iya. Sa makahibalo magtuon sang gugma, depende sa nitong dan. Mayong hapon, Tita Wilma, message ko lang kay Analea, wala nagamatter kung ano ang standards ng pangabuhi nyo. Ang importante lang is nagapaningwa ka together sa imong boyfriend or else istoryahan nyo nga duha kung paano kamo makatibawas sa paningkamot. Yes, sa paningamot nyo lang na nga duha. Kaga pag-unungay sa isa kag isa, tinguhain nyo lang nga duha. Thanks, Tita. God bless and more power sa program mo. Inday sang Sipalay 1719. Madamo gid nga salamat kag mayong hapon sa inyo dira sa may Sipalay. Ano ganyan panawag nila? Sipalay Copper Mine. So, salamat gid. Kag Tita We, good PM, monitor lang ko diri sa Barangay San Agustin, Isabela. Liog lang tamyo family Florentino and Palma Carlo. Kag yes, Carlo Florentino ni gali. Okay, 7 to 395. Madamo gid nga salamat kag mayong hapon sa imo. Kag syempre dira kay Mami Dayan kag kay Daddy Boy Consolacion. Mami Pilar dira sa Tinungan, Isabela. Nanay Dalin sa imo man maayong hapon. Arya, isa na lang kay aton sa ni horoscope dugay-dugay. 4204, good PM tawi ang mahambal ko lang kay Analea. Okay man na nga mangin practical siya para sa mga handom niya apang ina umalagi lamang. Kag base sa ulihi kon mangin madinalagon siya para sa handom niya, dira naman kag ang kalipay ang madula sa iya. Ang paghinulsol, ulihi, importante ang paghigugma kay ang handom may tsansa kung may paghigugma. Oy, Joni Galisang Kawayan, 4204. Dahil di matapos na we, ang gugma kung may dula na labi na gid kung way na kaunon, 4398. Okay, salamat. Gusto ko pa magbasa sa iya. Madamo pag ninyo nga mga mensahe o galing ang aton oras, hindi na magpahinugot pa. Na? Balik si Tita We para sa itong horoscope pagkatapos ang mga ini. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa Santon. Soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa.
Santon Plus Coffee Mix. Ang sarap! Kapag doble, okay! Kaya dito na tayo sa Suplemento in 1. Santon Plus Herbal Capsule. May mangustin at malunggay. Dobling sangkap sa isang kapsula. Inumin araw-araw. Sabay ng wastong pagkain at pag-ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule. Ang Suplemento in 1 na maasahan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Kapag doble, okay! Kaya dito na tayo sa Suplemento in 1. Santon Plus Herbal Capsule. May mangustin at malunggay. Dobling sangkap sa isang kapsula. Inumin araw-araw. Sabay ng wastong pagkain at pag-ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule. Ang Suplemento in 1 na maasahan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Coco Martin po, walang tatalo sa galing ng Pilipino. Ang emperador, ating tagumpay. Ang galing ng Pilipino, iwagay-wag. Ibang klase ang talino. Tapang ay walang kapantay. Sa sipag mo tiyaga, umaangat buong bansa. Ikaw ang ating tagumpay. Emperador, ating tagumpay. Drink responsibly. May TC, ang alkaline na vitamin C, ginaedukar, ginabalanse, kaya ginapabako ng aton immune system. May TC, nagatap na sa tanan nga infections, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kagiban pa nga mga balatian. Para sa marami kombinasyon, mag-inom sang May TC, kag Santon Plus Herbal Capsule. Good news, mga bash! May dugang ng schedule ang Philippine Airlines. Halin Bacolod, padulong sa Metro Manila o vice versa, nga may introductory base fare ng 1,748 pesos lang. Diba mga besh? Ano pang ginahulat nyo? Biyahe na ta! Ang Philippine Airlines sa nagabiyahe Bacolod to Cebu, vice versa, 2 ka flights kada adlaw. Bacolod to Clark, vice versa, 5 ka beses sa isa ka semana. Kagtugtog 6 naman ka flights ang Bacolod Manila, vice versa, sa adlaw naman sang Huwebes, Biyernes, Sabado kag Domingo. Sa dugang informasyon, mag-login lang sa www.philippineairlines.com o kung magbisita sa pinakamalapit nga PAL Ticketing Office o kung partner travel agent. Biyahe na sa Philippine Airlines. Ang non-insulin dependent diabetes amo ang pinakakilala nga diabetes nang nagakatabo lamang kung ang insulin sa lawas wala nagatrabaho sing maayo. Amo ini ang problema sadto ni Tatay Carlos Ojalde, 69 years old, sang Purok Mapalaron, Barangay 30, Syudad sang Bacolod. Ang blood sugar yan nagsaka gid hasta 400. Nagtumar sang Shane Her Plus Capsule 3 ka bes matag adlaw. Dako gid ang pasalamat siya sa resulta. Ang blood sugar ko 400. Kung taas ang blood sugar, naglingin ulo ko. Kung taas ang imo sugar, kaplag dulo mamila, imo panulo. Agdason daw sa matumbak. Nakabati ko sa radyo nga ang sien, nagapanubo sang blood sugar. Nag-take ako sina, maayo-ayo ang ako na pamatyan. Nakabulig sa akon sang tumar ako sang sien. Ang Shane Her Plus Capsule, mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Likawan nga magbutang o kung magtukod sang billboard, antena, poste o kung iban pang streamer sa sulod sang right-of-way sa linya. Ang right-of-way, isa ka lugar nga gintalana para sa linya sang kuryente sang NGCP. Pahanungdom, nagikan sa National Grid Corporation of the Philippines o kung NGCP Visayas. Ginadumilian ang pag-utod sang puno sang kahoy malapit sa linya. Magpakigangot sa malapit nga talatapan sang NGCP sa inyong nga lugar bangod libre ang pag-utod sang puno. Mahimo tunaan sang masaming nga brownout sa tion nga magsablay ang linya sang kuryente sa puno sang kahoy. Pahanungdom, nagikan sa National Grid Corporation of the Philippines o kung NGCP Visayas. B-Propolis, isa ka antibiotic nga himo sa natural nga ingrediente. Ginatawag man nga Russian penicillin. Sa isa ka pagtuon sa American Journal of Biochemistry and Biotechnology, ang propolis epektibo sa magpatay sa may cancer cells nga nagatubo sa lawas ng tawo. Base sa pagtuon nagapakita nga sa sulod sa 24 oras, ang B-Propolis makapatay sa 13% sa mga cancer cells sa lawas ng tawo. Produkto sang High Desert International. Mabakal sa mga butika malapit sa intag sa mga lugar kag ginadistribute sa Jix Marketing sa Burgos Locsin Street, Siyudad sa Bacolod, sa kilid lang sang Regional Hospital. May telepono 4346439 kag cellphone number 0939-916-4102. B-Propolis.
Narito na ang showdown ng pinakamagaling na mga choir sa bansa, ang 2018 MBC National Choral Competitions. Sumali sa Children's Choir Division o sa Open Category at maaaring manalo ng mahigit 100,000 piso para mag-audition. Maghanda ng high-quality video recording ng inyong choir kasama ng audition form at ipadala sa MBC National Choral Competitions, Manila Broadcasting Company, Vicente Soto Street, CCP Complex, Pasay City. Bago mag-October 15. Para sa iba pang detalye, tumawag o mag-text sa 0917-865-9400 o tingnan sa Facebook ang MBC National Choral Competitions. Disitihada, ginahapo ako, intagaan ko nga mag-inom sang Dr. Alfred Pure Mangustin Capsule Anti. Talagsa na lang ko ginahapo. Salamat gid sa Dr. Alfred. This news by Ating Tagumpay, a new Emperador Anthem, sung by Coco Martin for the Global Filipino. Drink responsibly. Balita ginadulong sa inyo sang RightMed. Para sa vitamins at ibang gamot for kids, always ask, may RightMed ba nito? RightMed for Kids. Ang balita nga inyo mabatian ginadulong sa inyo sa Joy. Ang Joy dishwashing nasa 4 sachet na. 19 pesos lang. Sa ito na din ang mga kauturan nga nagaproblema sa ilang mataas nga blood pressure, sa ilang blood cholesterol, sa ilang blood sugar. Kaya magsilita ka cholesterol, sugar, ara na tanan sa itong dugo, dala na pressure sina, na? Kung mataas, syempre, lapuyot ang imo dugo, kag ang ginailigan siningaton kaugatan, may mga blockade pa, may mga nagasupon pa, kinanglan matinluanin na tanan nga mga toxins, kinanglan magwa. Sa itong sinilawas. Kay kung hindi makailig, hindi makapump sang maayo ang aton heart. Kag hindi makafunction sang maayo ang aton utok. Anong tendency sina? Siyempre, may posibilidad, ma-stroke o kung makaangkon sang heart attack ang isa iya ka persona. So, kinahanglan mo, limpyuhan ang aton kaugatan, ang aton sinidugo para matinluan kag ma-regulate ang aton blood pressure, blood cholesterol, kag blood sugar. Ay, para hindi magdako ang risgo nga makaangkon ikaw sa balatian sa korazon. Hindi ikaw pag-atikihon sa stroke. Siyempre, kag maging maayong imo pamatyagan. So, ang himuon mo lang, gamit ikaw sang Dr. Pinoy Squalene Capsule nga 100% pure squalene, wala lamon chemical kag wala sa malay nga side effects sa itong lawas. 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon, ang pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. The ones who love me. Kung ikaw ang may palamangkutan sa atong produkto o kung sa imo ginabadyan, Dr. Pinoy Hotline 441-1299. Kag nahamtang man ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopez, Mandalagan. Mabakal ina sa mga butika malapit sa inyo tag sa kalugar. Available sa tanan nga Sincere Drug Store kag Negros Grace Pharmacy. Kay Jonathan Fuentes, good noon, Action Realm. Monitor lang kami nga tatlo. Samtang ari sa salakyan ni Roslyn. Kag sa manghud ko nga si Roda. Mayong hapon, salamat gid. Drive safely. Mayad nga hapon, Tita We. Halini na kay Inday Mimi Alarcon. Relax. Kay Inday Miriam Loriezo. Mayong hapon. Salamat sa pag-upod kay Tita We. Idol horoscope. Bantayin ninyong inyo tag sa zodiac sign. Lingaw-lingaw lang ning aton. Pero makapayuhom ka, makapayambi, kang makapakurinot man isang agtang nyo kung hindi namin sa inyo pala matinaan, bro, no? Okay, horoscope neton karon nga adlaw, Martes City, Ambre Jasi 8, tuig 2000 Jasi 8. Unahon neto ng zodiac sign nga Libra, mga natao City, Ambre 24, tubtub Oktobre 23, lapit na lang ila birthday. Halong ka sa paghambal, para nga hindi ka man mahuyan sa imong sig kapareho. Yes, Libra, hindi pagbatyaga ang mga hitabo. Kay nga, makabawi kagid sa iban nga paagi. Maghalong ka lang. Kay nga, mangin malapit sa imo ina mga tao nga kaukawan, mga may makalam sang palad bala. O kon, basi kon, may ginatago-tago ako, ma-hold up ikaw sometime nagalakat sa dalan. So, extra careful. Masuwati mga numero 9, 10, 26, kag 39, lucky color fuchsia. Scorpio, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Pasugti ang pangabay sang halos tanan sa inyo.
Amugid lang nang pamaagi para malikawan ng mga makaangkon sang lainay sang buot dera. Love life mo, makalabot gid sa ihibalo sang partner mo ang imo pagpakigrelasyon sa iban. Inaya kong ginahimo mo ha, kung wala okay lang. Kag may explanation ikaw nga himuon parte sa sa kun ano man dira nga bagay nga nagakinahanglan iya sang clarification. Okay, maswerte mga numero 8, 24, 34 kag 40. Jade Green, lucky color mo Scorpio. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21, sala ang pagpati sang iban nga ang tanan wala mo ginbatsyag, ang tanan nga mga bagay nga ginapanghambal sa imo, kung ginhimo sa imo abi nila okay ka lang, but deep inside ginabatsyag mo ay anak ko. Aksyon hindi pagpahanuguti nga magapabilin ina sa imo dughan kag tagu-taguon. Ipagkigbato mo ang imo mataro. Be honest sa kung anuman nga nabatyagan. Mas swerte mga numero 2, 27, 35 kag 42, lucky color orange. Capricorn, Disyembre 22, tubtubi na rudya 19, kung may problema. Dira mo makilala ang matudtuod mo nga ambyan. Sa tion sang kapiutan, sa tion sang pagkinahanglan, matakos gid ang matudtuod nga pag-abyanan. Kag ina makilala mo subong kung sino sa ila ang true friend mo. Capricorn, maswerte mga numero 11, 19, 25 kag 37, lucky color blue. Ang aton anay oras, impunto, alas 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Aton pamatian, si Noime Arevalo. Hindi naging kuya kahambal ya. May bukol nga nagtubo sa imuliog. Ang thyroid ko nagubag lawig, sobra to nga stuig ro. So wala gid sang tingog nga nagigwa every time maghambal ka. Kaya mo to gani nagkat ko diri sa life extension. Amo to nga ulian akong tingog. Life extension, vitamin D3. Isa Okay, sa 2 times a day ka magamit sa kadlaw. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Kag para sa libreng medical check-up o po ng mga medical doctors, magkadto lang sa Life Extension Clinic sa GA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City. Suabe ang aroma. Senthon Plus Coffee Mix. Suabe ang timpla. Senthon Plus Coffee Mix. Suabe ang sabor. May kape ka na, may bulong ka pa. Ang sakit sa ulo, hila na. Sakit sang lawas. Kagbugha, pahinayon ka.
Bayain na ang daan nga naandan. Magbag-o na. Fast forward na sa kasulhay. Mag-Rexidol Forte. Baskog ang banat sa apat sa sulod sang 12 minutos lang. Ganit dasig balik halin sa masakit. Dasig balik ang kadasig mo. Rexidol Forte. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Paracetamol and caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mula sa #1 na smart dishwashing paste. Ang galing, galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing, galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing, galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang pahit-pahit, tubig at pahinga. O di yan sapat. Sipon itigil, itigil yan. Virus defense action from Neosep, tulong panlaban. Sipon itigil, virus defense action mag-Neosep. Neosep helps protect your respiratory cells from sipon virus when taken every 6 hours. Neosep is not an antiviral drug. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neosep. If symptoms persist, consult your doctor. Sa grabe na sipon, mag-Neosep. Talong proteksyon sa hawa, kompletong ginhawa. Kamot ng kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo, puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centum Plus Herbal Soap. Ang Centum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda, protektado ka pa. Action Radio Philippine Standard Time, impunto alas 3:05. Alas 3:05 na. Ganiti o nang maghigop ka mo sa inyo dira isa katasa sa mainit nga kafe. Ano tawe? Siyempre, ang kafe nga suwabing aroma, suwabing timpla kag suwabe ang sabor, ang Zenton Plus Coffee Mix. Ang kafe nga himo sa soya xanthan kag balunggay nga may kapi ka na may bulong ka pa. Tandaan nyo lang nga sa isa katasa sa Xanthan Plus Coffee Mix makatagi na bitamina kag minerales. May insoluble fiber nga kinanglanon gid sang aton lawas. Ina tungod sa kada timpla sa Xanthan Plus Coffee Mix nga may soya, mas kilala nga maayo sa insoluble fiber, no? Nagabulig gini sa pagtinlos ang aton colon kung tinai gani sa Xanthan Plus Coffee Mix may kapi ka na may bulong ka pa. Kada hapon, upod man kay Tito Wilma. Mabakali na dira sa mga butika malapit sa inyo tag sa kalugar, sa mga tsindahan pagyan. Pwede ninyo mabakalang itong sa Xanthan Plus Coffee Mix. Padayunin nato ng pagbasa sa pilakan naton ka mga nabilin ng mga zodiac sign para man sa ito horoscope. Aquarius na kita Tita Wilma. Sa mga natao Enero 20 to Pebrero 18 inyong horoscope for today. We walk. Isa ka maayo, no? Isa ka maayo nga dapat mo himuon karon nga adlaw nga sa pagpati mo magkahatagid benepisyo sa imo hulag ka nagilayon action ni ina. Moonlight to show the way. Kag isa pagido, paminsaron mo man ang mga resulta sa himuon mo kung bala ina magabungas ng maayo o kung hindi lang sa kaugalingon mo, kundi para man sa pareho mo. Antes mo ina-aksyonan. Maswerte mo nga numero 5, 9, 26 kag 37 lucky color lilac. Pisces, Pebrero 19, tubto Marso 20. Si Pisces karon nga adlaw or si Piscian, happy siya. Hindi lang niya subong nga adlaw kundi sa mga masunod pagid nga mga inadlaw. Pero naka-experience man siya sang kasubo nga nagapaluya ikaw Piscian. Karon nga adlaw abi mo very understanding ikaw. Kag makita man sang imo ginapalangga nga ginahatagan mo importansya ang mga importante man nga mga bagay para sa imo. Tandaan mo lang Pisces, ang matutuon nga pagigugma makita sa buhat kag hindi lang sa hambal. Maswerte mo nga numero 3, 6, 32 kag 41. Lucky color yellow. Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Problema sa paghigugma, amo nang nakahatag sa imo sang kaluya karon nga adlaw.
Tikon hindi mo na siya mapakigbatuan, ano? Guba, bilog mo man nga adlaw. Gani, don't worry, Aries. Tungod nga, hindi gid man siya nagakabagay sa imo. Kung ipamilit mo gid man nga kamo, mangin kamo, hinulsulan mo lang na sa ulihi. Maswanti mo nga numero 5, 8, 21, kag 37, lucky color gray. Taurus, Abril 20, tugto Mayo 20, hindi ka kaakig kung makulit ang mga tao sa palibot mo. Kaya nga malapit ikaw sa ila sa karon. Gusto lang nila iyang pakadlawon ikaw. Gusto lang nila nga mag-enjoy ikaw sa bilaw mong adlaw karon. Kag hindi ka magmangin gastador. Maswanti mga numero 1, 21, 29, kag 37, brown is your lucky color. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, tubtob Hunyo 21, kung nga happy ang imo pinalangga, inatungod nangin, mapainubuson ikaw kag mahinang panon. Kag hindi ka nangin dalok. Ang imo pagka madinumdumon, may balos gina nga pagpalangga. Kung nangin selfish ka man o kung kaugalingon mo lang imo gina-intindi before, subong dapat pag-uhon mo ina antes maging ulihi ang tanan. Gemini, maswati mo nga numero 17, 24, 27, kag 38. Lucky color, light blue. Kadto kita sa zodiac sign nga Cancer. Sa mga Cancerian naman, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Sa tagsa kaadlaw nga nagaligad, makabatsyag ikaw sang kataka. To na Cancer? No, feeling mo bala na natak-anak ka, naugot ka sa kaugalingon mo, kay feeling mo daw wala sang nagkatabo sa kabuhi mo. Cancer, amo ining husto nga panahon para mahatagan mo man katumanan ang madugay mo na ginaplano. Kung nag-a-apply ka trabaho, kinanglan i-follow up mo man. Hindi hapon kay wala ka na maabtan. Kinanglan aga. Kay nga may chance ikaw. Mas wanti mo nga numero 2, 22, 33, kag 41, pink is your lucky color. Leo, Hulyo 23, tubtubag gusto 22, paligara, o kon palutsa lang sa piyak mga dulunggan ang mga mabatian mo, hindi pagsapaka, ang mga nagapangita sangga mo, pamatud iya nga, ang imo pagkamahinang panon, dayawo na iya sang ipan. Di malain bala kung ikaw mapainubuson, kag ikaw mapainumuron, di ba? Maghimo ka sang isa ka bagay nga dayawon sang kadamaan. Mas wanti mo nga numero 14, 15, 28, kag 43. Lucky color, white. Kag sa katapusan natin nga zodiac sign Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Likawan mo, Virgo, ang imo pagka-agresibo karon nga adlaw tungod imbis nga mangin malapit ang balitsagon mo sa ginapalangga mo, madulaan siya pagsalig sa imo. Kun mahuyang ikaw karon nga adlaw, anong ma-experiensyan mo? Syempre kapahamakan. Tun-an mo man Virgo ang pagbaton sang kapaslawan. Maswerte mga numero 19, 25, 29, kag 36. Imo lucky color, blue. Nabatian na ito nga itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope para karon nga adlaw. Ato na quote of the day, nagasiling, everything that is made beautiful and fair and lovely is made for the eye of one who sees. I can't say goodbye. May damo gid nga salamat sa iton mga palengke nga mga tagpalamati. May damo man nga salamat sa second partner sa technical control, Action Oliver Pason. Sa ngalan man sa amon station manager, Action On, di mala magbanwa, sa amon productions chief, kag news director, Action Rex Cantong, si Tita Wilma nagapaalam, kag nagapasalamat sa inyo. Tub-tub naman liwat mo, stand by sa may taong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Ginapa-actionan ang mga kakilala kag kaparyentihan ni Honorata Rafael Cortejo, siyang nagtaliwan si Setyembre 9 tuig 2018.
Ang bangkay nahaya sa Cortejo Residence sa Sitio Pacol, Barangay Alihis, Valladolid, Negros Occidental. Ang Lubong City, Ambre 22, 2018, Sabado nga adlaw pagkatapos ng misa sa Valladolid Aglipayan Church. Madamogin nga salamat ang nagapaaksyon, Alfredo Cortejo Jr. Ipa-action mo! Ang ini nga balita ginudulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. This portion is brought to you by Bear Brand Sterilized. Pawi ang pagod para bukas handa ulit kumayod. Ang balita nga inyo mabatian ginadulong sa inyo sa Joy. Ang Joy dishwashing nasa 4 sachet na, 19 pesos lang. Ang ini nga balita dala sa inyo sang Milo. Energy to build champions. This is brought to you by McDonald's. Malugotera, kalaing sang pamatsyag ko tungod sa migraine. Sang nakainom na ako sang Dr. Alfred Pure Mangustin, nakahatagid sa akong sing kaayo. Madamo nga salamat sa Dr. Alfred. Adlaw-adlaw may tuman nga peligro sa pamilya mo. Ang tooth decay. Pero hindi ka magkabalaka. Yari na! Ang unique Maximum Toothpaste. May maximum fluoride power para sa maximum protection batok sa tooth decay. Goodbye, tooth decay! Basta may unique maximum everyday! Unique Toothpaste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga bossing, every morning, enjoy gig ko sa Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may bulong ka pa. Bangod ang Santon Coffee Mix, may Santon, soy milk, kag malunggay, tagiban pa nga mga medicinal herbs. Bossing, ano pang ginahulat mo? Mag Santon Coffee Mix ka na. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Ang painful menstruation, problema gid sa mga kababainhan. Daw kalbaryo ini para kay Lia Gonzalez. 20 years old sang barangay Talakagay, Banwa sang hinubaan. Gauriod sa kasakit sang puson. Bangod sini, nagtumar sang Shane Her Plus Capsule. Karon, ari na siya sa resulta. Pagsakit ng ako na puson, kung mag-abot ang akon pamulanon tagabulan. Pati gidya kasakit sa akon puson halos iligid ko na lang ni siya sa akon ligdaan. Amo ni siya nga ako na ginaproblemahan, tagabulan gini siya kay pati gidya kasakit niya sa akon puson. Sang nakainom mo sang Shane Her Plus Capsule, ang palaminhod sa akon nga kalawasan na dula pag normal lang nga daw okay lang yan bisan nara ang akon nga pamulanon makaobra nagig kuya sa akon mga lubrahon. Ang Shane Her Plus Capsule mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Ang Gems 5-in-1 Coffee Mix ay may sanggap na Korean ginseng. Nakatutulong ito para maging masigla, malakas ang katawan at tumutulong magpatalas ng limoya. May agaricus mushroom na mabisang antioxidant at para tulungang lumakas ang inyong immune system sabay ng proper diet at healthy lifestyle. Mag-Gems 5-in-1 Coffee Mix ka na araw-araw. Ang kapeng kakaiba. Mabibili sa mga supermarkets, groceries, convenience stores, and drugstores nationwide. Ano ka? Naaga baka ang panglakat mo? Ambot nung tiba na. Bagulan yung ginabatyag ko. Amo malang na? Kasimple sina. Banyo si balas ang panyawan liniment oil. Panyawan liniment oil? Oo. Bangod ang panyawan liniment oil, may mga sangkap sang nagkalain-laing nga tanong nga herbal. Maayo man ini sa palamanol, katol-katol sa panit, sakit sa tiyan, rayuma kag arthritis. Pwede man nga mosquito repellent, madasig ang epekto. Nong, lakat ako. Oh, di ka magadto. Mabakal ko sa panyawan liniment oil para ibanyo sa ginabatyag ko. Panyawan Liniment Oil. Madasig ang epekto. Mabakal sa mga RX Drugstore, Mims Pharmacy, kag Caro Pharmacy. Himo sang Skid Mark. Mula sa #1 na smart dishwashing paste. Ang galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling-galing. Smart dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Santon Plus Herbal Oil. Epektibo sa pananakit sa kalawasan. Ako gali si Roberto Pamin, 29 ang edad, taga Barangay Himugan Baybay. Ang nagasakit sa akong lawas, nagdula kag nagamagana akong pamatya. Gani, madamogin nga salamat sa Santon Plus Oil. Santon Plus Herbal Oil. Action! Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 3:18. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Time check is brought to you by Clara Olay Carbonara. Clara Olay Carbonara naman. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Nagkalain-lain nga kasaysayan sang pagigugma. Sang aton mga tagpalamati nga hatagan sang kabuhi sa tagsa kaadlaw. Mga kasaysayan nga nakahatag sa inspirasyon, kag kapaslawan sa mga natungdan. Kung anuman nga mga mensahe ang ila ipabati, isay na sang aton mensahe sang pagigugma. Santong Plus Herbal Capsule, ang suplemento nga dunay mangustin ug kamunggay. Santong Plus Herbal Capsule, ang kapsula nga makatabang sa kahimsog sa kalawasan, kauban sa saktong pagkaon ug ehersisyo. Santong Plus Herbal Capsule, mapalit sa mga butika. Suggested retail price, tag 20 pesos lang. Santong Plus Herbal Capsule, ang suplemento nga dunay mangustin ug kamunggay. Santong Plus Herbal Capsule, ang kapsula nga makatabang sa kahimsog sa kalawasan, kauban sa saktong pagkaon ug ehersisyo. Santong Plus Herbal Capsule, mapalit sa mga butika. Suggested retail price, tag 20 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santong Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting nga bayo, mangin. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwede nga hindi na ako maglugong, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti. Blue with power whitener. Hindi lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Nita Gargaritano, sang gintilawan ko ang Dr. Alfred nami ang akon nga tulog. Kanhi magtilaw gid kamo sini sang Dr. Alfred Pure Mangustin Capsule ang tea. Business, leisure, or adventure. Enjoy a very safe, very fast, and very convenient travel with FastCat, an internationally classed modern catamaran ro-ro vessel. With FastCat, getting to your destination is easy and convenient. Book your trip with FastCat now. FastCat connects the islands of Luzon, Visayas, and Mindanao. For schedules and rates, visit www.fastcat.com.ph. Gusto niyo ba ng kape na organic, halal certified, and no preservatives? Mag Dr. Alfred's Green Coffee na! Nakakape ka na, healthy ka pa! Be fit, be smart, and be healthy! Drink Dr. Alfred's Green Coffee every day! Mula sa #1 na smart dishwashing paste, Galing, galing mo. with over 80%
more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Si Josefina Perez, Barangay 14, Victoria City. Ang mahambal ko lang sa Santon Plus Herbal Liniment nga dako gid ang pagpasalamat ko kay siya gid ang nagpaayos ang tuhod ko nga nagasakit. Magkamo mga pinalanggan ang mga tagpalamati. Maayong adlaw sa inyo tanan. Salwat ari naman ang inyo alagad Tito Ray, nagaagda sa inyo sa pagmamati sa isa naman kamatahong nga inagihan sa kabuhi nga ginpadala ni Sami sang Negros Occidental. Kung ano man ang kabugusan sang iya kasaysayan, aton ina may balaan diri sa aton palatuntunan. Mensahe sang paghigugma. Nakakatulog sa balayaw. Ano, wala din si Mamang sa mamangod ko? Masulod ko, abe. May hindi na po. Siran ko na yung pertahan. Mang? Mang? Nga nga way sugaaw? Nang! Nang Sami! Hari kami din sa sunod! Ha? Nagano ka mo ta? Natan kita sang suga! Katulog! Nagsulod na lang kami diri ni Nena kay nadlo kami! Diyos ko, si Nuno yan sa dinaw? Kindala ni Mamang. Ginbantayan nila si Papa nga nagabiyay sang jeep. Agud magpangayo nugbakal sang bugas kay sudan. Abi, dali ka mo to sa gwa. Bakal ka mo to sa ngadila, ha? Kaya mo nang gamito nato sa suga. Agud nga makakita ka mo. Bilin, ikaw magbakal, ha? Post-pro dayon, ha? Oo, anong? Sobra 500 ang bill sa suga. Ay, Sami, pasensya ka na ha. Ikaw lang pirmi nagabayad sa bill sa suga kag tubig. Sige lang, wala sang kaso, mga. Makaluluoy man ang mga mangod ko nga, hindi makatuon Kay madulom. Nano, pigaw ginang kinakita ni Papang sa pagbiyahe sang round trip pa. Ay, ambot anak. Wala akong makahibalo. Kung isa ka anong makita sa bilog nga adlaw. Wala man ina nagasugid sa matuod. Mahatag lang na 300 ang adlaw. Kung kay isa gani, duha lang kagatos. Ay hindi na makaigo sa sulod sa balay. Wala naman ako nagabangong sisa kay maaway lang kami sina. Sige lang, man. Kada sweldo, dugangan kong niyatag ko sa imo. Kinanglan nga makakaon sa mayong kabataan ninyo ni Papang. Naluoy man ako silang tatlo Salamat kay anak. Ay, kung wala ka dito sa amon, ambot. Paano mga manghod mo sina? Sige lang, Blamang. Duiloy na lang ka.
Kiti, halin sa gamay pa ko. Di rin ako nag-i-star sa inyo ni Papang. Kaya ang kabataan ninyo ni Papang, mga manghod ko man na sila. Gani kung may kakulangan si Papang sa aton panimalay, ari ako. Salamat, kid anak. Agad na magbulig sa inyo. Madamog din nga salamat. Paigiguan lang ah. Salamat ka lang kay may nagapadala pa sa akong sang chip. May ginakita pa ko. Kung wala nabi, mano ka? Ay, ti magutman ang kabataan ta eh. Mailang gani kaya si Sammy nga bata mo. Makapian-pian ang niya ginahatag sa akon. Ti haraman lang gali na. Sagad ka pa imo yung pangita sang dako. Kung anong ginahatag ko sa imo, paigu-iguon mo. Agon hindi magutman ang kabataan. Maayo kay nabayaran ang suga. Abihan ba na si Sammy? Tubig pagin? Pigaw ba lang sa mong biyahe ko? Pero mi wala unod sang pasayro ang ginadala ko. Ay, ikaw yahambal kay Sammy. Nahuya ko yung bata mo. Kaya mahuya ka. Nga kung wala ko, nakasulod sa saya obrahaw. Wala. Gani, pangayo kasi ya kung anong makinahanglanon diri sa balay. Hindi ka mahuya. Kay gamay pa siya, di rin na si Sato nag-star. Dapat bayaran niya sa pagkaon ang pagpadako naton sa iya. Pangayoy kwarta. Ano ka manimo man? Ay, sos, hindi ka magsalig sa bana mo. Magpangita ka man. Dako naman si Nunoy. Kag-ara man si Bilin nga mabantay sa ila. Libod bala isda kay kada adlaw may ginansya kagid. Masugot ayan si Digoy nga bayaan ko kabataan. Ay, sos kung wala ka man, madipara mo na sila. Pagkalumbos nila kung di dayon man himo sa maglibod ng isda. Diri lang bala sa aton palibot haw. Tilawi bala kay malipay kagid sa kitaon mo sa paglibot sang isda. Ang problema da kay wala ako sang ikapital. Paulamon ta ka Nakita ko nga do ginabudayan ka nagid sa inyo pangabuhi Kag-abi mo sanang ako ya ha. Hindi man sa nagahilabot ako sa imo ha sa pangabuhi mo. Pero ako ya. Nagadugda ko sa bana mo nga. May kirida na. Ano? Ay si Pating man Ay, hindi man pagkatagis ang problema ang pag-upod na mo ni Dikoy. Ate, kung hindi ka magpati sa akon, bahala ka. Panilagi lang bana mo. Kung may chimpo ka, bantayi ang iya jeep. Ha? May babae siya. Pero may nag-tupad sa front seat. Ay, amot dako ko dyan pagpatik nga kirida niyang ang mga babae. Pating? Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ako si Mrs. Mercedita Manahiro sang Pagdugi Dumangas. 60 na ang edad ko subong. Nakuha gid ang sakit ka akong nga kilid. Proven ang testi ko ginayang life extension, vitamin D3. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himong sa Santon. Soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix.
Ang painful menstruation, problema gid sa mga kababainhan. Daw kalbaryo ini para kay Lia Gonzales. 20 years old sang barangay Talakagay, Banwa sang hinubaan. Gauriod sa kasakit sang puson. Bangod sini, nagtumar sang Shane Her Plus capsule. Karon, ari na siya sa resulta. Pagsakit sang ako na puson, kung mag-abot ang akon pamulanon tagabulan. Pati gid niya kasakit sang akon puson halos iligid ko na lang ni siya sa akon ligdaan. Amo ni siya nga ako na ginaproblemahan, taga bulan gini siya kay portigid niya kasakit niya sa akong puson. Sang nakainom mo sang Shane Herb Plus capsule, ang palaminhod sang akon nga kalawasan na dula, pag normal lang nga daw okay lang yan, bisan nara ang akon nga pamulanon, makaobra na gid ko sa akon mga lubrahon. Ang Shane Herb Plus capsule, mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. B-Propolis, isa ka antibiotic nga himo sa natural nga ingrediente, ginatawag man nga Russian penicillin. Sa isa ka pagtuon sa American Journal of Biochemistry and Biotechnology, ang propolis epektibo sa magpatay sa may cancer cells nga nagatubo sa lawas ng tawo. Base sa pagtuon nagapakita nga sa sulod sa 24 oras, ang B-Propolis makapatay sa 13% sa mga cancer cells sa lawas ng tawo. Produkto sang High Desert International. Mabakal sa mga butika malapit sa intag sa mga lugar, kag ginadistribute sa Jix Marketing sa Burgos Locsin Street, siyudad sa Bacolod, sa kilid lang sang Regional Hospital. May telepono 4346439 kag cellphone number 0939-916-4102. B-Propolis. Tugay mo na ginaagwanta ang sakit sa ulo, di ang hilanat ya. Areho, imna, kinahanglan mo, isog kag dasig. Are, imna, isog ni. Dali lang, Gid. Hindi dapat amusin na. Nakakaon ka na bala? Basi nagabusong ka? Pila na edad mo? Basi makahalit na sa imo. Abi mo, isog nga bulong ang kinahanglan mo? Sa sakit sang ulo kag hilanat, pangita ang maayo kag maatipan. Biogesic. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic. Pangitaa ang maayo kag maatipan. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. I'm getting ready. Ayohon ko na gid today. Magdidiktar, gonna try harder. Himuon ko ni with champion energy. Bago nga Milo, subong mas chocobolty na kag mas madamos ang B vitamins kaysa sang una nga timpla. Milo a day, champion energy for my day. Milo a day, I drink Milo, Milo every day. Sugudi ang adlaw sa bago nga Milo. Galing mo, galing Milo. The original Koi Herbal Capsule is back. Magbakal na kag ipasakop ang resibo o kon empty blister foil sa enrollment mo. Sagot ko. The original Koi pang matrikula promo. 20,000 pesos ang sarang madagan kada monthly draw. Kag 50,000 pesos naman para sa grand draw. Para makapasakop, isulat sa isa ka matilo ka papel ang title sa promo. The original Koi pang matrikula promo 2018. Enrollment mo, sagot ko. Ilakip ang imo nga pangalan, edad, address, contact number kag pirma. Isulod sa sobre kag lakipan sa imo nga proof of purchase nga duwa ka empty blister pack sang Koi Herbal Capsule o kun resibo sang Koi Herbal Capsule worth 250 pesos kag ihulog kini sa mga drop box sa mga botika sa inyong lugar. See posters for details. Ginsugid sa ako ni Mamang ang mga ginpanghambal sa iya ni Tiapating nga amon kaingod. Kag daw nagtumarman ako sa interes, agud ka panilagan ang mga hulag ni Papang. Sa pagpadayon ko,
Isa lang kagatos ang ginansya mo sa bilog nga adlaw? Kag nga mareklamo ka. Kaya nagahulat ka malang di sa balay. Kagara man si Sammy nga nagabulig sa imo ah. Abi mo siguro kung di makapoy magsagad libot-libot sa papangita sa pasahero mo. Kapoy man! Ay, Dikoy. Paano ini makaigo sa kabataan mo? Pagutman mo kami diri sa balay? Bahala na kung magutman sila. Abi nugay reklamo ah. Hoy Sanang, kung gusto mong magtawhay ang pangabuhi ta, hindi ako pagpaakiga, ha? Ay? Basi kung ibulandak ta kapay dalom. Kung pila nga ta ko si imo, paigwa-igwa! Hindi ka na makaigo! Hoy, hindi ka magsagad sulsinggit sa ako na! Aral. Siti karon. Diyos ko. Basta ako si kita mo pa. Dikoy, kitampa mo ako? Hindi na pagdugangin kainit sa ulo ko, ha? Kung hindi ka sang sien, hindi! Ako na lang, eh. Dira, ka na gani. Mang! Mang! Kintampa ka ni Papang! Wala gid siya maluoy sa aton. Pagutman kita sa inyo, amay. Mang, hulaton to na lang sinong Sami. Sa iya kita mangayo sang kwarta. Kinahanglan, malibod na ako sang isda. Mahulag na ako. Agod nga hindi kita magutman. Diyos ko, naabala nga amos ng inyo, amay. Doon sa hindi ako makapati nga tampaon gitiya ako. Isugid siya kay nung Sami, Mang. Kasi kung tampaon ka naman liwat ni Papang. Di ka di ako manugid kay nung Sami, ah. Sa ginhimo ni Papang sa imo. Isda! Labas ka mo da! Isda! Ay, Diyos ko. Kadamo pa sang isda nga ilibod ko. Kasi kung hindi ko ini mapaubos, wala ko karon sa ingreso kay Pating. Isda! Labas ka mo da! Labas! Ay, kabay pa nga maurot ang baligya ko. Kabay pa. Isda! Isda ka mo! Katigang ka na, Mang. Ah, oo. Nakaluto naman ako sa sudan. Kauna. Doon na lang kamo sa mga manghod mo. Ano, nakapauli na si Papa nga temprano ka pa nga nakatiga mo? Wala pa. Akon kwartangin bakal ko sa bugas kag sudan. Ginansya ko sa paglibod sang isda. Ha? Naglibod ka sa isda, Mang? Oo. Ina nagida ang paagi. Agod makakaon kita sa husto nga oras. Kag hindi na kinahanglan nga magulat pa ako sa amay ninyo antes magtigang. Di ang kabataan niya. Sinong nagatipan sila kung way ka di? Si Belen, puno naman katuig. Si Toto ang kinagot. Hindi naman dapat nga bantayan ni ina. Kabalo si Papa nga nagalibod ka sa isda. Wala sa ami. Pero maayo ini na pinsaran ko. Agod makabulig man ako sa kinanglan mo sa mga manghod mo. Ito isa na kasimana nga kapigaw gid sang nagasulod nga ulo brown sa talyer. Ay, ano pa nagamay ang sweldo ko? Ay, sige nang anak Kung maidaho ka sa akon, pasalamatan ko gid. Pero kung wala, nahangpan ko man. Boss, malibo naman ako sa isda. Agod temprano
mo subong pasahero mo Permibuta ang jeep mo. Ikaw siguro ang swerte sa pagbiyahe ko, lab. Abi, idog-idog blood yung tayo sa akon, eh. Mahikap ako sa paa mo. Sige. Ang ara na. Hoy, ang pagmaneho mo basi makabunggo kita. Hindi Wow, katibso sa paa mo, lab. Uy, ikaw lumol. Arabi. Ano ka ba lang? Kasakit ang kusi mo sa paa ko. Ay, naglagubo. Halukan ko lang na karon. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Ako si Mr. Jose Vergara, taga Talisay City. Kada gabi kapamasahe ko ni Mrs. Kaya gaplanakit ang akon lawas. So nabatakyan ko ang kanami sang iya nga resulta sa Santon Plus Nilimin. Babakaw sa mga butika, malapit sa inyong lugar. What makes this fruta real na real? Lasang na lasang, lasang real, real na real. This fruta! Kitang-kita, kulay real. No artificial color. Dan-dan, dalan-dalan, real fruit juice. Ang sarap, wala nang iba. Real na real, real na real. Dan-dan-dan, try what's real. Nesfruta. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may manggusti na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Narito na ang showdown ng pinakamagaling na mga choir sa bansa, ang 2018 MBC National Choral Competitions. Sumali sa Children's Choir Division o sa Open Category at maaaring manalo ng mahigit 100,000 piso. Para mag-audition, maghanda ng high-quality video recording ng inyong choir kasama ng audition form at ipadala sa MBC National Choral Competitions, Manila Broadcasting Company, Vicente Soto Street, CCP Complex, Pasay City. Bago mag-October 15, para sa iba pang detalye, tumawag o mag-text sa 0917-865-9400 o tingnan sa Facebook ang MBC National Choral Competitions. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ko si Ninita Latumbo, taga San Isidro, La Paz. Sila isang doktor, si Xiim na kunong bukol ko sa ovarian cyst. Tinanglan, operahan gid ako ya kay Xiim na. So only sinisang manghod ko nga sa La Paz, tilawi ang D3 nga vitamins, life extension. Mga 1 month pinanginom ko ya. Daw hindi ko magpati nga madula mo. Basta daw milagro gid nga nag-ayo ko ya. Salamat sa mahal nga Dios kag sa life extension, vitamin D3. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Kag para sa libreng medical check-up o po ng mga medical doctors, magkadto lang sa Life Extension Clinic sa GA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City. Nagakinahanglan ka bala kapital sa negosyo, lakat sa abroad kag iban pa, mag-apply na sang emergency loans nga gina-offer sang Malakay Finance. Madasig ang proseso, manubo ang interest, kag jutay pa ang requirements. Ang Malakay Finance nagakinahanglan lang sang collaterals katulad sang SSS kag GSIS pension, house and lot titulo sang tuta, residential, commercial, agricultural o kung chattel mortgage. Bisita personal sa Malakay Finance, yara sa Corner North Drive kag San Juan Street, Santo Niño Stop, Barangay 2, Ciudad de San Bacolod o kung magtawag sa 433-4309 or 434-3827. Ang Malakay Finance may mga sanga sa Victoria, Sierra sa ground floor sang RPG Mall, Osmeña Avenue, magtawag sa 717-6090. Sa Sagay City, Rojas Street, Barangay Poblacion, magtawag sa 454-1492. Kag sa Cadiz City, yara sa Dala na Bilarde, magtawag sa 445-0511
1 sa Bago City, Adya Building 3rd Street, Barangay Poblacion. Magtawag sa 454-1538. Kagyara man sa Nagkarnuta sa Magan Building. Yung Humberto Streets, magtawag sa 454-0282. Kag sa siyudad sang Kabangkalan yara sa Carcanchel Building, Guangson Street, Barangay 2, magtawag sa 746-7011. Malakay Finance. Miles Soberano, problema ko akon hina sang functioning sang akon heart. My friend ko nag-recommend sang Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea na normal ang heartbeat rate ko. Salamat sang Dr. Alfred. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Ano nga bula-bula? Ining bath soap ko, nga way pag ani maubos, do hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula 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 bula. Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para sa mga germs. Shea butter, ulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. May TC, ang alkaline na vitamin C, ginaedukar, ginabalanse, kaya ginapabako ng aton immune system. May TC, nagatap na sa tanan nga infections, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kagiban pa nga mga balatian. Para sa marami kombinasyon, mag-inom sang May TC, kag Santon Plus Herbal Capsule. Mga abiyan, sundan ninyo sa pagpamati ang mga matahong nga kasugpon sang sulat ni Sami nga among ginatagan sang kabuhi karon nga simana diri sa aton palatuntunan. Mensahe sang paghigugma. Ginsulat kag sa direksyon ni Stella Suriba Villaluna, bugal nga ginadulot sa inyo sang DYEZ sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio News Flash. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 3:50. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen, Panyawan ukon manunggal liniment, Celebrity Kojic Soap, kag Celebrity Beauty Soap. Oras gindulong sa kaalwan sang Life Extension Vitamin D3, ang rekomendado sa mga medical doctors nga vitamin hormone for longer life. Ining oras ginadulong sa inyo sang Shane Herb Plus Capsule, ang pinagkamayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Oras gindulong sa inyo sang Biogesic, pangitaa ang maayo kag maatipan. Oras ginadulong sa inyo sang Downy, sa best ever Downy, bilis sa lispawis at long-lasting ang freshness up to 24 hours. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Mayong hapon Metro Bacolod, mayong hapon kabugisan niya Western Visayas. Yari na ang Aksyon Radio News Flash. Sa mga nagapangulo nga balita lokal, katunga sang konseho magatambong sa PCL Convention sa Zamboanga umpisa buwas to Biyernes nga adlaw. Mga sospetsado sa pagpangawat sa isa kapulian sa Banwas ng Calatrava na dakpanas ng kapulisan. Police Station number 6 ginakompleto na lamang ang dokumento para sa ipasakang kasubatok sa persona nga naglutang sa iya batchmate sa area sa Barangay 40. Sa mga nagapangunang balita national, video sang salakyan niya ginaligar nagpanilag sa iya puloy-an ginpakita ni Senator Trillanes.
350,000 ka mga estudyante ginakabalakaan nga madulaan sang scholarship sa idalom sa proposed 2019 budget. Palasyo nagdistansya angod sa ginadigar 55 bilyones pesos nga idugang sa 2019 national budget. Pulo ka alkalde, ginapasabat kasunod nga wala ang mga inis sadtong maglaslas ang Bagyo Umpong sa ilan na sakupan sunod sa DILG. Kagamuyan to ang mabalita sa sininga oras. Para sa Aksyon Radio News Flash, Aksyon ang Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Pasalubong ng bayan. Ini nga balita ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Santon Plus. Ay nga bayan gindulong sa kaalwan sang Life Extension Vitamin D3. Ang rekomendado sa mga medical doctors nga vitamin hormone for longer life. Aksyon! Radyo! News Flash! Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sa STL, ikaduhang draw o second draw ang mga maswerte nga numero 18-33, sa liwat 18-33. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magparihuman sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kabatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Angelica! Di ba lang kung nabatihan mo ako? Hindi ka magpatawag sa iya! Pakikpatuloy ikadua mga personalidad! Hipos! Bagutan ka! Wala ka na sa mahimo pa. Mapatay ka na! Wala na sa makaagaw ka, Angelica. Angelica! Hindi mo siya maagaw sa akon. Hindi! Angelica! Naibalag ko nga nabatihan mo ako! Walang ka ako ikaw! Kagbuligan ko ikaw nga mag-ayaw sa masakit mo! Hindi ka magpati sa iya! Butigon siya! Butigon! Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Hindi! Hindi! Wala ka musang mahimo sa akon! Kita lang dapat ka mag-upod! Kita lang! Kadi patyon ko ikaw! Hindi! Aglay ka, serial killer. Isa pagit kamatahon nga dramang rapunan sang aksyon. Diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang katarungan. Isa pagit ka produksyon sang DYEZ sa Bacolod, Aksyon Radio. Sheridin Artanga, 31 anyo. Nabatian ko sa radyo ang Dr. Alfred. Igintilawan ko na batyagan ko nga gamay ang bukol sa akon dugha. Di madamo gid salamat sa Dr. Alfred Your Mangustin. The Senior Bata Video Festival is calling for submission of video entries. The theme is Everyday Heroes. Winners will represent the Philippines in the Southeast Asia Pre-Jeunesse Video Festival. Open to all Filipinos with no registration fees. Deadline is on September 21. Visit www.anaktv.com or contact 352-2190 for more details. Kagagaling ko lang sa doktor. Kailangan daw bilhin lahat ng gamot sa reseta. Mabibili ko ba lahat? Paano kaya ito? Pag kailangan ng gamot, huwag mahihiyang magtanong. Kung may right med ba nito? Pag may kailangan gamot, huwag mahiyang magtanong. Kung may right med ba nito? Dahil gusto namin na gumaling.
magaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa vitamins at ibang gamot for kids, always ask, may right med ba nito? Right med for kids. Santon Plus Herbal Oil. Epektibo sa pananakit sa kalawasan. Ako gali si Roberto Pamin, 29 ang edad, taga Barangay Mugan Baybay. Ang nagasakit sa akong lawas, nagtula kag nagamagana akong pamatya. Gani, madamogin nga salamat sa Santon Plus Oil. Santon Plus Herbal Oil. Adlaw-adlaw may tuman nga peligro sa pamilya mo. Ang tooth decay. Pero hindi ka magkabalaka. Yari na! Ang unique Maximum Toothpaste. May maximum fluoride power para sa maximum protection batok sa tooth decay. Goodbye, tooth decay! Basta may unique maximum everyday! Unique Toothpaste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Basta panyawan, manunggal. May diabetes, may mayuma, may antapresyon. Panyawan plus capsule ang dapat ngayon nun. Arthritis, prostate cancer, alibyo, mapatyagan. Bisan bukol, panyawan, katingalahan. Panyawan, manunggal. Panyawan plus food supplement capsule. Basta panyawan, manunggal. Mahalagang paalala, ang Panyawan Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kagaron, sa kasugpon sa gaton sugilanon nga ginatiguluhan, Aglay ka, serial killer. Diri sa aton palatuntunan, timbangan sang katarungan. Dugo sang taong nagmala sa blouse ni Angelica. Pero sa di niya ito nakuha. Kag anong natabo sa iya sang gabi nga ito? Kalahin siya nagasulod sa pinsar ko. Pero hindi mahimo ni Angelica ang ari sa pinsar ko. Pero sa diin niya nakuha ang dugo ngayon eh. Kagay sinudugo ang sa blouse ni Angelica. Kinanglan nga mapatod ko kit. Tawagan ko si Nunoy. Ang amon forensic technician. Ipacheck ko sa iya kung may match ang dugo sa blouse ni Angelica sa mga blood sample sa mga biktima nga nakuha sa forensic sa crime scene. Kalahin sa panagupnop ko. Kabay pang nagsala lang ako. Tawagan ko subong si Nunoy. Hindi mahimo nga buhi si Odette. Ang animal, nabuhi pa siya sa ginhimo ko sa iya. Pero patay na siya sa isulod ko siya sa garbage bag. Oh, ano ba lang hibuong ko sini? Tigala ko man nagkaisog sa iya sa pag-blackmail sa akon. Buhi pagaling gaga. Kinahanglang mapahipos ko si Odette. Isa lang niya katawag sa mga pulis. Mapriso na ako. Kinahanglan nga sa wala pa siya makahimos ang tikang isugid ako sa kapulisan. Mahulag na ako. Hindi mahimo nga madakpan ako. Hindi mahimo. May nakapanawag. Sino balay niya? Wala sa punvo ko. Basi si Odette ini. Sabton ko. Hello? Hello? Kumusta ka na, Lorenzo? Ikaw naman. Anong kinahanglan mo? Hindi ako magtawag sa imo. Kung wala ko sang kinahanglan. Sino kagid bala, ha? Hasta subong. Wala ka gihapon makakilala sa akon. Mamangkot bala ko sa imo kung nakilala ko ikaw, kung kilala ko na ikaw daan? Ikaw sa tuyo ko sa imo, Lorenzo.
Anong kinahanglan mo? Ihambal. Hatagi ako liwas ng kwarta. Ano? Kwarta naman? Hindi ka maghatag? Isugid ko ikaw sa Aba, hindi! Hindi paghimuay na. Nahadlo ka man gali. Pilang kinahanglan mo? Ina ang gusto ko sa imo, Lorenzo. Pila ang gusto mo? Mahatag ako. Hatagi ako liwas ng 5 milyon. Ano? 5 naman ka milyon? O ano? Hindi ka maghatag? Sige, bahala. Hulat. Hindi pag-i-off ang phone mo. Okay. Ihatag kong ginapangayo mo. Salamat, Lorenzo. Kahibala ka na kung sa diin mo ipadala ang kwarta. Salamat, kid. Hello! Baw, ginopsang gagang telepono ko. Habi mo kung maisahan mo ako, Odette. Nagsala ka. Karon nga nahibalaan ko na kung sino ka. Hindi ka na makapalagyo sa akon. Ako naman mabalo sa imo. Ihatag kong iya kinapangayo. Sa sinama pati Hindi ka ba kabalaka, Lorenzo? Ini na ang katapusan ko nga pagpangayos ang kwarta sa imo. Kung matransfer mo na sa account ko ang 5 milyones, ipadala ko sa imo ang video. Naging kuha ko sa rest house. Hulagid makaibalo si Lorenzo. Nang gina-video ko siya sa ginahimo niya nga pagkastigo sa akon. Antes niya ako isex. Wais ako, Lorenzo. Kag nagsala kagid. Nga wala mo gid siguro. Nga patay na ako sa ihaboy mo ako. Sapat ka, ha? Sapat ka. Demonyo ka, Lorenzo. Kag manabat ka na sa otoridad sa mga sala mo. Kamatayon gid ang ipamatbat sa imo. Ari na si Michael. Abrihan ko siya. Ay. Anak? Oh, Mang. Ginbatayan mo kinapagabot ko? Oo, anak. Ay, sulod na. Kakapoy, Ay, ubahan ng uniform mo. Oo, Mang. Ay, manyapo na lang tayon kita. Mainit pa man ang sudaan nga giluto ko. Haring uniforme ko, Mang. Abi. Kaibutang ko ini sa laguan. Anak. Nagkanto ako kay ina sa ila ni Angelica. Ano? Nagkanto ka sila ni Angelica, Mang? Oo. Nagkanto ako sa ila. Nagano ka dito? May ginsiguro lang ako, anak. Ginsiguro? Habi, diretso paliyog, Mang. Michael, may natukiban ako sa matuod nga amay ni Angelica. Nga, Mang. Anong natukiban mo na tungod sa amay ni Angelica? Anak, si Mr. Lorenzo Santillan. Oh. Amo ang amay ni Angelica. Ano?
ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo, puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda, protektado ka pa. Good news, mga bash! May dugay ng schedule ang Philippine Airlines. Halin Bacolod, padulong sa Metro Manila o vice versa, nga may introductory base fare nga 1,748 pesos lang. Di ba mga bash? Ano pang ginahulat nyo? Biyahe na ta! Ang Philippine Airlines sa nagabiyahe Bacolod to Cebu, vice versa, 2 ka flights kada adlaw. Bacolod to Clark, vice versa, 5 ka beses sa isa ka semana. Katugtub-anom naman ka flights ang Bacolod Manila, vice versa, sa adlaw naman sang Huwebes, Biyernes, Sabado kag Domingo. Sa dugang impormasyon, mag-login lang sa www.philippineairlines.com o kung magbisita sa pinakamalapit nga PAL ticketing office o kung partner travel agent. Biyahe na sa Philippine Airlines. Yari ang certified user sang Centrum Plus Herbal Oil. Ako si Mr. Jose Vergara, taga Talisay City. Kada gabi kapamasahe ko ni Mrs. Kaya gapalanakit ang akon lawas. So nabatagyan ko ang kanami sang iya nga resulta sa Centrum Plus Nilimin. Babakaw sa mga butika, palapit sa inyong lugar. Mula sa #1 na Smart Dishwashing Paste. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ikaw ang #1. Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa Santon, soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix, ang sarap! Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Basta panyawan, manunggal. Rayuma arthritis, kapalang alay, ang imo lawas. Panyawan, liniment lang ang imo nga ihaplas. Katol-katol sa panit, arikis o kunlanag. Panyawan, liniment, may alibyo, katingalahan. Panyawan, liniment, gikan sa manunggal. Basta panyawan, manunggal. Si Angelica, may mental disorder nga ginatawag nga DID. Oo, Michael. Kag nakaagi na siya nga ginsulod sa mental hospital. Matuod ka, ma'am? Oo, Michael. Ginsugid sa ako ni Mrs. Santillan. Ang nagkakatabo kay Angelica. Ang balatian ni Angelica. Nakuha niya sa eksperyensya niya sa iyat mga ginikanan sa kay tita mo Olga kag tito mo Gardo. Ang pagmaltratar sa iya sang gamay pa siya. Chronic trauma ang tawag nila siling ni Mrs. Santillan. Ma'am, mayo na bala si Angelica? Inang ginaproblema nila sa buong. Nag-ayo na kuno si Angelica sang ginsulod siya sa mental hospital. Ote. Pero sining karon lang. May nadiparahan naman sila nga hindi maayo sa ginapakita nga hulag ni Angelica.
Ano blang buot mo siya? Ang DID kuno nga masakit. Oh. May duha kuno o kon madamo nga personalidad sa isa ka tawo. Ang mga personalidad nga ina, amo ang nagadominar sa imo. Sila ang nagadominar sa pensar mo. Kag si Angelica, may isa ka personalidad nga amo ang nagadominar sa iya. Ara, naabre ko ng gamay nga gate. Sambaran na mo ni Angelica. Isira ko liwat ang gate. Pihogit nga malipay si Angelica sa dala ko sa iya. Siguro, kainayan pa kong ginahulat. Angelica? Yuhuu! Jel! Ari na si Manang! Ay, alala. Kadulong. Dapat tayo nagaling kandila. Anay ka. May kandila ako din gintago sa kilid ng pansyon. Kuhaon ko kag sindihan. Anay ka. Di na tuman. Ari. Angelica? Masindi si Manang sang kandila, ha? Dali lang. Aring lighter ko sa bab. Kuoton ko. Aring lighter. Sindihan ko ang kandila. Ara, nagsiga ng kandila. Masanag na. Angelica? Jel! Sadiin ka? Masanag na bala? Angelica? Jel! Tano ka? Ka naglibi ka? Nga may dugo ang bayo mo? Ha? Ano natapo sa imo? Angelica? Day? Magsabat ka! Na ano ka siling ni Manang? Ha? Gin-ano ka nila, Day? Ha? Gin-ano ka? Ano? Ginhimus lang ka ni tatay? Ginlugos ka ni tatay? Ha? Sapat siya! Animal siya! Patyon ko siya! Patyon ko! Patyon ko! Nagabihan gid ako sa paglibod sa mga bakag kagduyan. Abaw sus, ari nagali ako napid sa alute sa mga punsi. Abaw sus, nugay naging nga wala sang nagaistra sa balay sa mga punsi. Oo, gubaon na kayo, kagangatop, mo hindi nagid mapuslan. Pero ang musulyo sa mga punsi, ara pa yagi hapon. Katag-as na sa mga kugon kag mga hilamon, ho. Ang atop na lang sang musulyo ang makita mo diya sa panglakturan ko. Anay ka? Ano yung nabatian ko? Do may nagasinggitan, pero kalayo kayo.
Ano to man? Ato naman. Ay, Ginoo ko. Ay, nagapalanindog ang mga balahibo ko. Kadulong na dira sa ginaagyan ko. Malayo ini sa highway. Ay, Diyos ko. Basi ang muni ginasiling nila ni nga may mabatian ka kung kagabihon. Ay, Ginoo, madali-dali kulakata. May nagamurtog siguro sa balay sang mga punsiyay. Basi kung ang mag-asawa nga napatay dang ang nagamurto. Ay, abaw. Nagapalanindog ang balahibo ko. Madali-dali, Kuya Lakat. Mami. Gabi na kayo. Wala pa si Angelica. Abi, Mami, relax ka lang. Paano ako makarelax? Basi kung ano na natabo sa iya. Nakita siya kay ni Alvin. Ginsunod-sunod siya ni Alvin, Mami. Ote, sa diin siya kung nagkadto. Kada mo sa ginkaduan niya. Nagbakal siya sang wig. Sang dako-dako nga tiliver. May ginbakal man siya sa hardware. Ambot ko na, no? Kagtungod na abdan si Alvin sang stop sa traffic light, wala na niya masundan si Angelica. Ginpangita niya, pero wala gid niya makita, Mami. Diyos ko, Nika. Ano na ang ginabuhat ni Angelica? Sa diin ang utod mo. Mami, kung naghahatag man na sa problema si Angelica sa imo, maayo pa nga parsahon na lang naton siya nga dalon sa mental hospital. Samtang wala pa siya makahimo sang malain o kung makasakit sang tao. Nika! GAG Dynamic Glass. Nagabaligya wholesale kag retail sang local ukod imported glass, aluminum, UPVC kag accessories. Sole distributors sang Alcofil Local Aluminum. Nahamtang sa P. Hernaez Street, Libertad Extension, Taculing, Bacolod City. May telepono 034-707-2535 or 0917-799-0148. Basta lokal kagurig, GAG Dynamic Glass. Barato, guwapo. Worried ka ba sa mataas na sugar at diabetes? Inom na ng Dr. Alfred's Green Coffee na sugar-free. Pinatamis ng stevia. Nakakape ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, and be healthy. Drink Dr. Alfred's Green Coffee every day. Sa labada, habon. Sa paghugasang pinggan, habon. Sa paligo, habon. Pero sa feminine area, mayo ba ang habon? Basi hindi tama, di bala? PH Care Naturals Guava. May ara real guava leaf extract nga magkuwasang bakterya nga gadalas ang odor, itch, and irritation down there. PH Care Guava. Gentle protection kada adlaw sa presyo nga barato pa sa 2 ka pisos. Sulit! We got you, girl. PH Care Naturals Guava. Be PH Care Guava protected every day. We got you, girl. Mula sa #1 na smart dishwashing paste. Galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling-galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Kamot ng kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Alden Richards for Neozip. Sipon, itigil, itigil, itigil. Yan, virus with less action from Neozip. Tulong panlaban. Sipon, itigil, virus defense action. Mag-Neozip na. Neozip
helps protect your respiratory cells from sipon virus when taken every 6 hours. Neozep is not an antiviral drug. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Sa grabe na sipon, mag-Neozep. Talong proteksyon sa hawa, kompletong ginhawa. Suabe ang aroma. Senthon Plus Coffee Mix. Suabe ang timpla. Senthon Plus Coffee Mix. Suabe ang sabor. May kape ka na, may bulong ka pa. Mga abyan, sundan ninyo sa pagbamati ang mga matahong nga kasugpon sa atong sugilanon nga ginatiguluhan. Aglay ka, serial killer. Diri sa atong palatuntunan, timbangan sang katarungan. Ginsulat kag sa direksyon ni Annalyn Mirabel. Bugal nga ginadulot sa inyo sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24. Ining nga oras, ginadulong sa inyo sang Shane Her Plus Capsule. Ang pinagkamayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Oras ginadulong sa inyo sang Right Med. Para sa vitamins at ibang gamot for kids, always ask, may Right Med ba nito? Right Med for Kids. Ang ining oras dala sa inyo sang Tide. Gulat sa puti, gulat sa bango. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Haller! Yari na kami sa kamadasang survey. Scoring number 1. Hataw sa kapihan, barberyahan, tubaan, pantalan o kung sa litsunan man, paborito gid sang tanan. Sa mga mall o kung merkado man, tambayan sa sosyal, kikay, bading o kung macho man, bisan sa walkman, kami ang ilagi na pamatian. Exciting ang mga eksena ang ilagi na tutukan. Gimmick, hindi maubusan. Kwelang-kwela na, liyamadong-liyamado pa. Amon style, caring-caring nila. Tungod may action na, may ability pa. Puwerte nga ability. Programang may kiliti sa masa. Sa pagpamati, hindi makapalasa, makasiling ka. Oh, dagdagan mo po. Puwerte nga ability. Dulot sa inyo sang Aksyon Radio Bacolod. Sabi mo kita, magkadayo na. Kay sakop mo ko, nanumbaka. Kalit gibiya. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Sinong ko, sir? Agdala na dumaraw. Safe ko na, sir. Tikinanganglan, di ko na operahan. Ay, nagkadako sa liog na. Kupos na gito nga nagkupos niya. Wala na gito sa subo. Dapat salamat gid ako sa Life Extension Vitamin D3. Kaya nag-ayo ang akong nga bata. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting abayo, mangin. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwede nga hindi na ako maglugong, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue.
Blue with Power Whitener. Hindi lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Si Josefina Perez, Barangay 14, Victoria City. Ang mahambal ko lang sa Santon Plus Herbal Liniment nga dako gid ang pagpasalamat ko kay siya gid ang nagpaayos ang tuhod ko nga nagasakit. Ang Gems 7-in-1 Coffee Mix ay may sangkap na Korean ginseng. Nakatutulong ito para maging masigla, malakas ang katawan at tumutulong magpatalos ng memorya. May agaricus mushroom na mabisang antioxidant, ganoderma. Tumutulong naman magpaganda ng kondisyon ng atay at spirulina na mayaman sa protina. Mag-Gems 7-in-1 Coffee Mix ka na araw-araw. Ang kapeng kakaiba. Mabibili sa mga supermarkets, groceries, convenience stores, and drugstores nationwide. The original Koi Herbal Capsule is back! Magbakal na kagipasakop ang resibo o kon empty blister foil sa enrollment mo sagot ko. The original Koi pang matrikula promo. 20,000 pesos ang sarang madagan kada monthly draw. Kag 50,000 pesos naman para sa grand draw. Para makapasakop, isulat sa isa ka matilo ka papel ang title sa promo The Original Koi pang matrikula promo 2018. Enrollment mo sagot ko. Ilakip ang imo nga pangalan, edad, address, contact number kag pirma. Isulod sa sobre kag lakipan sa imo nga proof of purchase nga duwa ka empty blister pack sang Koi Herbal Capsule o kung resibo sang Koi Herbal Capsule worth 250 pesos kag ihulog ini sa mga drop box sa mga butika sa inyong lugar. See posters for details. Kamot ng kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Maayo nga pagpadako ang ako na mataan. Pagsagod sa pamilya ang ako na batyagan. Healthy together sa United Home. Ang pamilya nga maayo masarangan nga mga bitamina kag pulong nadugangan na. Pag-ong United Home C-Tab Premium para sa level up nga resistensya. Hindi acidic kay sodium ascorbate. 450 SRP, kata tablet lang. United Home Bronco sa maping mga ubo. 450 SRP lang. United Home Fever Tab sa hilanat kag sakit sang ulo. 150 SRP lang. Dugang pagpadako para ang pamilya. Healthy together sa United Home. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Sodium ascorbate is the generic name of C-Tab Premium. Carbocysteine is the generic name of Bronco. Paracetamol is the generic name of Fever Tab. If symptoms persist, consult your doctor. United Home, isa ka pamilya nga may kalidad kag masarangan baklon nga mga bitamina kag bulong. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang sakit sa ulo, hila na. Sakit sang lawas. Kagbugha, pahinayon ka. Bayain na ang daan nga naandan. Magbag-o na. Fast forward na sa kasulhay. Mag-Rexidol Forte. Baskog ang banat sa apat. Sa sulod sang 12 minutos lang. Ganit dasig balik halin sa masakit. Dasig balik ang kadasig mo. Rexidol Forte. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Paracetamol and caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga bossing, every morning, enjoy gig ko sa Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may bulong ka pa. Bangod ang Santon Coffee Mix, may Santon, soy milk, kag malunggay, tagiban pa nga mga medicinal herbs. Bossing, ano pang ginahulat mo? Mag Santon Coffee Mix ka na. Maayong adlaw lang sa katapos ng Aksyon Radio.
Tawagan ng gali ninyo ako sa kay Minda. 25 anyos ang edad. Mahilig ako magbakal sang sapatos. Hindi signature ha, kundi baratuhon lang. Ang buot silingon, ang last pair, ang mga ginabakal ko kay siling ko, mabakal ko sang mahal pero isa lang. Pero kung barato ya, damo ang mabakal mo. Agad inyo mahang panang tanan, pamatiin nyo ang iamot ko nga ability. Diyos ko, Menda, ano tadi sa sapatosan mo? Iyari man nga. Ay, abi ko, anay ko mamahaw tayo iya. Dito tabala sa mabugnaw nga mulho, kaya init di Masungaw na di ekro ng kilikilay power ko iya. Ay, katsangka Wala itong balagi. Dali lang mo. Ari ay. May laspero. Ang ano? Ay, aba, tagot 50 pesos lang ang sapatos. Ano? Tagutsinta lang? Bo, Diyos ko, katsapatula, giblesi mo, Menda mo. Katsips ang ginabakal mo. Dito ta sa isema. Namin to yung standard yung mga sapatos nila to. Mahal to, pero solid naman niya. Ay, hindi kuya. Tag 700 ang pinakabarato. Hindi na Ari di ay, tag 80 lang. Ay, Diyos ko. Tinami man ni. Wait, nagbalagi. Dali lang, tay pagkatapos ni. Dito ta mamahaw sa mabugnaw nga lugar. Promise Oo, gani. Wala pa kong udaan niya kapang riban niya kapag manicure. Wala pa kong gintawgan sa mga suki ko. Anay ka ba, Minda? Hindi na matangtang ang sapatos nga baklon mo. Last pair pa nga daan. Sus ko nanganganib na maubos. Do endangered species ba? Sa paggamit lang na iya balaya katya. Mayara kaning nga isa na katuig sa balay. Intact pagyapon. Galing. Sige. Go na ako ng last pair nga sapatos. Basi maunahan ka pa sang iban. Go na sa kahira Tugi-agi Ano naman ginabakal mo ni Minda? Oho, kadamo na sa sapatos mo sa siyura ko. Ang ibang ganit nagkayab-uka na. Ano man damo nga sapatos man? Ang ibang ganit wala mo na ginagamit. Ay, sige lang malamang. May inanda bala Gamiton ko man na. Kabalo ka na gid nga ginapares ko na sa bayo ko, pro. Color matching ba lamang ang ginatawag? Kung anong color sang bayo ko, amo man ang color sang sapatos ko. Arte. Kung ako sa imo, ipanghatag mo na to sa nasunugan mo na sa piyak nga puro kayo. Mapostlan pa nila ina. So sa i-display mo lang ang sapatos mo. Ginatila sang gagmay nga ilaga na yun. Kamang higko pa to. Ha? Ay, tuod ka ma? Ay, titinluan Pila man lang sila imang labaman. Buka namin sa mga ilaga ba? Kinihimo nila yung tululugan ng sapatos ko. Eh siguro kabahos ang sapatos mo. Ano pa? Dito sila ng tiner. Si mamang ay, oy, may fit deodorant na iya, ma'am, no? Ano nga fit deodorant man? Ang toilet sanitizer ko lang itapiswit mo sa sapatos mo. May kung wala ko makita kay pinsa mo sa sapatos mo ya, Unodoro? Mong regalo ko si Muga. Ang shoes na lang, kabalo ka naman nga likes ko, gidya. Ang shoes, my dear. Bawa ka sweet ang palangga ko ba? Tani mo ka lang sina kung mag-asaway na tanong. Very sweet. Ako galit. Kay sapatos ang gusto mong regalo ko sa imo sa mansari naton. O sige baklanta ka. Ano gusto mo? High heel or flat shoes? Flat shoes na lang, damo na ko tuya, high heel. Tag-isa pa to kalibong bakal ko.
Wala kong tugan ginagamit. Hay, nagkakatangtang na lang ganing panit sa to. Kiti, wala mausar mo. Hamugalan ng rason nga, barato na lang ginabakal mo. Ay, correct ka, Gid. Isa pa, hindi ako komportable sa high heel. Mayon ikon flat kay dasig ang dalagan ko. Ay. Ara, Ay, ara, nagaling sapatosan, oh. Sige. Ako na lang ba mga sapatos mo? Damo ka naman sa sapatos. Ay, bata pa bakal to kay mamang, Parang tumalang na. Kung type mo yung sapatos ko, pangita ka to sa baratuhon ay. Malakat na lang ko. Hindi ko pagilabti, ha? Hoy, hindi pagilabti mga sapatos ko na, ha? Te, ano ang hambal ko si imo doon, na? Dalok-dalok na yan sinang minday, Pangayuan lang ang iban nga bagay sa iya, hindi lang yung sapatos, Di, nagaka-expire ba lang sapatos kung maglugay, Cheryl? Tani, ipangatag yan na lang na sa aton. Mas maayo na lang na nga ma-expire sang sa makapulos ng iban. Baida, waklas man ang iya mga shoes. Hindi ka man ay mag-asa ng mga hatag ang pakaisa nga ina. Ay, Cheryl, Dona. Ay. Are mga groceries nga ipadala ko sa inyo, Ambala si nanay nyo nga amula na, ha? Ay, Joy? Kwan, nanamian ko blasang mga kulor sa sapatos ni Minda. Ang kwan dyan, ang puti, balat siya nanamian, gid ko. Kinanglan ko gid ang puti sa PE namon, Ako na lang nagbalat, Joy. Ay, sus, pangayo lang sa iba nga bagay, hindi lang ina-dona. Punos last pair nga daan ang bakal niya sina. Kag bisan magbakal man ako sina, wala na ako sa makita nga pareho sila nga disenyo. Te, mahirat ka pa duna. Hambalang ka na gid nga hindi na mamilit ka gid. Kating, sang bagol mo, Kung doble, okay! Maundin hinata sa Supplement 2 in 1. Santo Plus Herbal Capsule. Adunay mangustin o kamunggay. Dobling ingredients sa usalang ka kapsula. Inaadlaw-adlaw umalis sa saktong pagkaon o pag-ehersisyo. Santo Plus Herbal Capsule. Ang Supplement 2 in 1 na masaligan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Kung doble, okay! Maundin hinata sa Supplement 2 in 1. Santo Plus Herbal Capsule. Adunay mangustin o kamunggay. Dobling ingredients sa usalang ka kapsula. Inaadlaw-adlaw umalis sa saktong pagkaon o pag-ehersisyo. Santo Plus Herbal Capsule. Ang Supplement 2 in 1 na masaligan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Emperador, ang galing ng Pilipino. Ako po si Coco Martin at ito ang ating tagumpay. Ang galing ng Pilipino, iwagay-wag, ibang klase ang talino. Dapat ay walang kapantay sa sipag mo tiyaga. Umaangat buong bansa, ito ang ating tagumpay. Emperador, ating tagumpay. Drink responsibly. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himog sa Santon. Soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Ano nga bula-bula? Ining bath soap ko nga way pagani maubos do hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula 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 bula. Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para sa mga germs. Shea butter, ulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS.
Santon Plus Herbal Oil. Epektibo sa pananakit sa kalawasan. Ako gali si Roberto Pamin, 29 ang edad, taga Barangay Himugan Baybay. Ang nagasakit sa akong lawas, nagula kag nagamagana akong pamatya. Gani, madamo gid nga salamat sa Santon Plus Oil. Santon Plus Herbal Oil. Mula sa #1 na smart dishwashing paste, Galing mo. with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Bulong sa hilanat sang bata, hindi tsakto ang barato lang. Amo ang amon? United Home Kidilets. Sulit magpaayo, napamantod ang kagiyang 225 XRP lang. United Home Kidilets. Halin sa United Home. Unilabian. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Kidilets. Sa hilanat sang bata, mag-United Home Kidilets. Napapatuday ang bisa, kag hiyang. Amo na, sulit magpaayo. Narito na ang showdown ng pinakamagaling na mga choir sa bansa, ang 2018 MBC National Choral Competitions. Sumali sa Children's Choir Division o sa Open Category at maaaring manalo ng mahigit 100,000 piso. Para mag-audition, maghanda ng high-quality video recording ng inyong choir kasama ng audition form at ipadala sa MBC National Choral Competitions, Manila Broadcasting Company, Vicente Soto Street, CCP Complex, Pasay City. Bago mag-October 15. Para sa iba pang detalye, tumawag o mag-text sa 0917-865-9400 o tingnan sa Facebook ang MBC National Choral Competitions. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay available sa 3 variants: light, strong, and sugar-free. Kaya siguradong may mapipili ka. Nakakape ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, and be healthy. Drink Dr. Alfred's Green Coffee every day. Amo ko sinaiya kadalok. Bahala na da nga mag-fade ang panit ng sapatos ko, hindi gi ko yung manghatag. Gani ginatago ko lang ang ginatago ang mga sapatos ko. Bisan pa ang pakaisa ko nga daw maano na nga mangayo, ginadalukan ko. Dadma ang tanan sa akon. Sa pagpadayon ko pagid. Pwede ka pangayo favor sa imo. Kabaytaning hindi mo ko bagbalibaran, ha? Bay, ano na ha? Hindi lang kwarta ha, kaya wala gi ko sina. Pwede mahulam ang shoes mo nga white? Bay, what? Oo. Ay, hindi ko ya. Ay, ang paborito ko kik na kulor, ang mungulamun mo. Ay, isa pa. Ay, ang karabaw na yan tiil mo. Sa 7 lang yan balang tiil ko. Sobra ka naman imo, yaya. Hindi man nabi magpaulam sa ako na mangod ko mo. Isa pa, way ko isang ibakal. Tunal na kapayaw ko naman sinasuksok ka. Pambita man ang iban. I-dispose na lang ang daan mo yung shoes. Sige na. What are friends for kung dalakan mo ko yung BFF mo? Bay, ay no, kaya ka na gani BFF ha? Nga sapatos ko, diyang hilabtan mo yahaw. Hindi na nanabala yung sapatos ko. Dress lang niya balaging. Hindi lang shoes. Ay, sige Do not disturb me in the future, ha? Diyos ko. Kadalok sa imo. Malakat na ko, Ay, sorry, dali lang. Okay, bala sunggod, gang? Diyos ko, naman ba? Hindi ba na mag-inarte, ha? Hindi kaya bala mabuhi nga wala ka BFF. Well? Oo, ikaw yung akong BFF. Kag wala na ko sing iban nga BFF magluwa sa imo. Hindi na bala napiga mo aso ko. Sige na Ay, bala. ama, kung makariya ka do, ay, Diyos ko, do magjuwa tayo nga duwa ba? Ay, kahilas, Ay. Kung
Kung hindi ka, mabakal na lang ko May mangutang na lang ko iya sa juwa ko. May pa na yung juwa ko iya kay mapahulam sa akon. Ikaw imo ya kadalok sa imo. Fine. Ayang, sige basta hanungan mo ha. Hindi mo paglabhan ha. Ako lang na yung bahala maglabasin na pag uli mo. Oo, ba Diyos ko, ay kabuot sa friends ko Te, kung hindi mo ko pagpaulamon, malimunaw yung friendship natin nga duha. Ay, doon nagliwat ang pensar ko Ha? Hindi na lang Tanaw mo pa si musang wakal, ging. Buot mo siling, hindi mo kaya pagpaulamon? Pangita to, laman mo Bahala na ng BFF na wala na. Ano? Sikat siya nga, walang sa imo, dalukan mo, gid. Ay, sus, mainit ko gani. Ipanghatag ko na lang ang sapatos mo. Kasabad ba na? Ginaitihan sa mga ilagaakta nga. Dugay-dugay. Talimbabaga na ginawa sulod dira. Ay, ambot ang si mamang niya Baratuhon na ba na yung mga sapatos ko, mang? Nga mga sapatos ko di ginainteresan ng layahaw. Pamatsyag ko. Duka tripping na lang ginila na yung sako niya. Nano na sila yaman? Abi pang labi ng mga sapatos mo, ha? Ang tanan-tanan, ha? Pati ang nakatago sa karton. Ay, hindi ko maguba na yung karon niya. Ay, wala ko yung balagalabas ang sapatos, mang. Ginabrush-brush ko lang niya kay jutay nga tubig, ginawisik-wisikan. Ay, Itong green ko nga dal shoes man. Isuk-suk to karon pro. May date kami nga daan nga duha ni Morgan. Ay, ari gali ho. Pero ano nagtinglo ni Haw? Hala, simutan ko be. Hala, ginaba ni Mamang? Ay, hala, ati maayo man Do nag-shine like a diamond. May.